fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Marso 19, tuig 2025. Kag karon sa aton sining vote countdown. 54 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita, yari na mga balita lokal. Mga miyembro sa Regional Task Force LCAC o kunin nga RTF LCAC hugot nga ginpamatukan ang pag-abolish sa NTF LCAC kaangot sa ginahingyo ni Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas nga i-abolish na ang nasambit nga programa. Sa dugang pang mga balita, Iloilo City Government siguraduhon nga mapasabat ang mga individual nga nagahimo sa esplanade bilang parking area. Ang NHCP nag-issue sa cease and desist order sa Dingle sa banwa sa dili kasunod sa plano nga pagpaguba sa hagdanan sa historical nga simbahan. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga impormasyon, barangay Kagawad nga ginapayag nagpaaway sa duha ka binaordenad sa distrito sa Molo ginpatawag sang Department of Social Welfare and Development opisyal aminado o kung ginako man ang iyang siningang ginhimo. Amo ni subong madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita kag impormasyon tutukan naton sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto. Sa mga kabumbo naton sining bulan sang Marso, may good news diri ang more power kay nagnubo pag ang ila sining iyang per kilowatt hour. Isubong nga daan banwa chimpo sang tagilinit mayo gani pasalamatan ta kinagulan-ulan gagay na. Pero sa chimpo sang tagilinit bote ginakinanglan ginato ng mga pampabugnaw katulad iya sang air conditioning system. Katulad iya sa electric fan, kung isak bilog electric fan, hindi pa ya gani maka-trespasser mo. Makagamit kita subong sang mga pampabugnaw katulad sa electric fan, air conditioning system, kag iban pa. Sining chimpo sang tagilinit, bangod man nga tinagnubo ang residential electricity rate sang more power, naglabot na lamang sa 10 pesos and 4177 centavos. Amoning per kilowatt hour, kapin 0.836 per kilowatt hour ang ginubo sini kung ikumparar sa bulan iya sang Pebrero. Ti bangod sa sining pagnubo sa generation kag transmission charges, pamatuod sini sa commitment kuno sang more para maghatag sang barato kag masaligan sini nga kuryente sa mga konsumidor. Dako gini nga bagay ang makakuha sang nubo nga generation charges amo ring makabago sini nga estratehiya karon sang more power pag abot o kon ining energy procurement ang aton sini nga pag-istoryan. Ginpabakod pagid sang kompanya ang pagbakal sang kuryente gikan sa wholesale electricity spot market or market o kon WESM nga subong 57.5% sang generation charge mix. Timangod sini ang estratehiya mapos makuha sa more power ang mas competitive nga rate nga mas makabenepisyo diri ang mga konsumidor. Kinalauman yung makatag sang mas dako sini nga savings sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo, manubo man ang power rate subong. Kutob sa may mga average sa monthly consumption nga 200 kilowatt per hour, lauman ang 156 pesos nga saving sa electricity bill. Tisa na siling na naton na giyaman iniya. Sa aton sining mga kabumbo, sa mga konsumidor sa more power nga ti sa subong nga chimpo sa nga tuman ka paang mainit ang panahon.
Bisan nag-ulan pa, mabatsyagan gyapon nato ng kapaang, di medyo gamit kita sang malawig sining at tsimpo sang mga pampabugnaw katulad sang electric fan kag subong man air conditioning system naton kung may ara kita sa aton siniya nga balay. Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga alas 11 sa aga. Talupang do naman mga nagapauna nga mga balita nasyonal. Aton siniya pasiplatan man sa aton sini nga pagpangalagad subong aga. Si former spokesperson, presidential spokesperson, si Atty. Harry Roque, kunti pangatubang ba isang kaso may kantanan niya sa involvement niya sa Philippine Offshore Gaming Operations. Hindi ko na siya sa aton sinima kabumbo, aton siya subong sa the Netherlands, upod niya to Sinday Sara, ang aton sining Vice Presidente, former Executive Secretary, Michaldea, nga ginbutang man ganito sa may, sa may wheelchair, kino naglain kung iya sining pamadyag. Ginapapuli karon diri banwa para tubangon ang iya siniya nga mga parumbungon batok sini saya. Kay ti plano sang anay tagpababa sa presidente pangayo ini siya sang asylum dito sa the Netherlands. Kag subong man ti speaking sa mga kaso sang mga kaalyado kag siyempre sang mga Duterte, ang Senado diri banwa kag ang Kamara ginkasana ang preparasyon batok iya or para sa impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte. May inspeksyon na kagin patigayon si House Secretary Reginald Velasco sa session hall sang Senado sa pagsalida na sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Inupdan ini siya ni Senate Secretary Renato Bantog Jr. sa pagpatigayon sang inspeksyon, pag-set up sa session hall dito iya sa Senado bilang pag-preparar na sa sining impeachment trial. Suno kay Bantog Senador Banwa, luyag sang Kamara nga lantawon ang plastar nga pag-preparar or preparasyon para iya nga mapasiguro nga mangin natalunsay kag tanan sini nga mga kinahanglanon, logistical and procedure requirements ang preparado na. Dugang pa ni Velasco nga tinutuyo sa ila sini nga pagbisita ang paggalantaw sang pasilidad para iya sa House Prosecution Panel kag sa ila sini nga mga support staff. Ginpag naman ni Velasco nga duwa ka hulot ang ginpangayo nila sa Senado, isa para sa 11-member prosecution team kag isa para sa Secretariat Support Group. Ti masalida gini ang ang tawag sing gani ang impeachment karon batok sa kay Vice President Sara Duterte. Kasado na ang tanan mo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang ruling administration sa karon sa aton sini nga mga kauturan pasiguraduhon gid nga pasabton ang mga questionable karon iya kag subong man mga ginfile nga complaint batok sa Vice Presidente. Why nahawid-hawid ni? Sa aton sini nga mga kabumbo kay ti ang ila sini nga rason sa aton sini nga mga kabumbo nagasandig man lang sila sa aton sini nga layi, sa aton sini nga mga pagsulundan. Kay nakita Manila nga damo sa mga complaint batok iya sa Vice Presidente. Kag last time ganiti nakaangkon pa sa nagkalain-lain sini iya nga pagpakamalaot man na si Senate President Chis Escudero. May kang tanan sa sining kun nga kunugin pa iway pa kag do ginapadugay-dugayan. Ang nasambitan sining pagsugod sang impeachment trial. Sa tinaga gid lamang siniya nga forthwith sa aton sini nga mga kauturante nag-angkon iya sing hindi lang linibo kundi milyon man iya nga pagpamalaot sa Senate President. Pero ti ang kampo sa Vice Presidente ti way man kuno punaw nga tubangon
ang nasambitan sini karon niyang impeachment ta trial. O galing kiti ang pamangkot sa nung mamasugod bla kay basi bla ko hindi pa di kapuli sinday Sara, si Vice President Sara Duterte hindi pa siya kapuli de. Tiko na mo sinang matabo banwa nung plastada sinadri karon kay hambal gani sa Vice Presidente sinya ti hindi ako yung magpuli kung hindi pa kung hindi ko pa mapasiguro nga may mabulos diri nga miyembro sa pamilya namon para nga magbantay sa amon siningamay. Sa aton sini magkabumbo anyways bantayan naton ini tutukan naton ini no ang mga development karon sa sining pagkumpirmar sang both house nga preparado na kag magasalida na ang impeachment trial batok sa Vice Presidente. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan karon sa baray naton nga pagpangalaga diri sa Bombo na isaudto pagkatapos ang Bombo Network News. Nga wala ginagamit. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas. Sa diin ang This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Miyerkules, ikalabing-siyam sa buwan ng Marso taong 2025, we only have 54 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, International Criminal Court naghahanap ng Tagalog at Cebuano transcribers kasunod ng inaasahang pag-uumpisa ng trial para sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Etong International Criminal Court hindi maiimpluwensyahan ang anumang troll farm mula sa Pilipinas, ayon yan sa International Criminal Court accredited lawyer. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte wala raw pinagsisisihan doon sa kanyang mga naging hakbang at parte ng serbisyo sa bayan ang kay Vice President Sara Duterte. Ilang pinagkakaabalahan ng dating Pangulo ibinahagi ng Vice Presidente. Etong grupong Manibela muling magsasagawa ng 3 araw na transport strike. Pangalawang hiling at exemption ng Department of Social Welfare and Development aprobado na ng Commission on Elections at nagbabala naman na maaaring bawiin ang exemption kung lalabag ang ahensya doon sa mga kondisyon kaugnay ng pamamahagi ng ayuda sa ilang mga kababayan natin. At sa ating international news naman, update doon sa naganap na plane crash sa Honduras, umabot na sa 13 ang mga nasawi. Samantala sa ating kakaibang balita naman, stranded na NASA astronauts back on Earth na matapos ang 9 na buwan. Sa balitang palakasan ng hoax ay ibinulsa ang 32 puntos na panalo laban sa Hornets. Nagtapos yan 134-102. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Kasalukuyang naghahanap umano ang International Criminal Court ng mga transcribers na bihasa sa pagsalita ng Filipino language, partikular na yung Tagalog at Cebuano. Base sa job opening na inilathala ng International Criminal Court nito pang Enero, ang naturang job opportunity ay nakalista sa ilalim ng International Criminal Court Office of the Prosecutor Language Services Unit at nasa individual contractor at short-term basis. Nakasa din mga kabombo na isasalin sa selection process ang roster of freelance transcribers. Sa oras na ma-credit na
ay aalukin ang mga freelance transcribers ng kontrata para naman sa pagbibigay ng remote transcription services base na rin sa operational needs ng kanilang unit. Nakikita naman ang buong detalye ng kaugnay na job openings sa website ng International Criminal Court. Bagamat hindi nabanggit kung ang alok na trabaho ay konektado sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, lumalabas na ito ay nataon na binuksan sa publiko ang naturang job hiring para naman sa mga nais na mag-apply kasabay ng pagkakapasakamay dito kay dating Pangulong Duterte nitong nakalipas lamang na mga araw kaugnay ng pagsisilbi ng warrant of arrest sa dating Pangulo ng Pilipinas. Ito ay may kaugnayan dun sa crimes against humanity na may kinalaman sa madugong war on drugs. Binigyan din ni Attorney Gilbert Andres na hindi maaapektuhan at maiimpluwensyahan ng International Criminal Court sa kabila ng operasyon ng anyay mga troll farms sa bansa. Ginawa ng International Criminal Court accredited lawyer ang pahayag kasunod na rin ng pagbuhos ng mga mensahe at komento sa iba't ibang social media page ng International Court kasama na ang mga personal page ng mga judges nito. Git ni Attorney Andres, hindi political body ang International Criminal Court, bagkus isa itong judicial body na hindi naiimpluwensyahan sa kahit anumang paraan. Wala din anyang impact ang mga ipinapadalang troll messages sa international body. Nagdidesisyon lamang ito, anya, batay sa naipresentang facts at salig sa mga itinakda ng batas. Samantala, posible rin anyang maghahain ng kanyang grupo ng manifestation upang hilingin sa International Criminal Court na huwag pagbigyang pansamantala ng makalaya si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ay dahil na rin sa security concern na posibleng haharapin ng mga biktima at mga testigo laban sa dating Pangulo. Git ng abogado na nanatiling malawak ang impluwensya ng dating Pangulo. Batay na rin yan sa kasalukuyang ipinapakita ngayon ng mga troll farm. Umaasang abogado na kung hihilingin man ng legal team ng dating Pangulo, ang kanyang interim release ay hindi ito pagbibigyan ng International Court. I-emphasize na ganito talaga ang international criminal justice system, may due process at merong rights to a fair trial. We strongly hope na yun nga, makita nga na merong basis to go to trial. Tapos po yun lang tatlo kasing pwedeng sa ng trial chamber sa isang confirmation of charges. Una, go to trial. Ikalawa, dismiss na case. Ikatatlo, ibalik sa prosecution para po i-amend or kung ano pang mga pwede na lang ebidensya. Pero we're hoping na talagang makita na there's substantial evidence, substantial basis to go to trial. Inyong napakinggan ang tinig ni Attorney Gilbert Andres. Samantala, nakahanda umano na makipagtulungan si dating Senator Leila de Lima sa International Criminal Court trial ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa diumanoy crimes against humanity ng kanyang war on drugs campaign dito sa ating bansa. Yan ay pagkumpirma ng abogado ni De Lima na si Attorney Dino De Leon. Ayon kasi kay De Leon, naisinumiti na nitong si De Lima ang mga mahalagang ebidensya sa International Criminal Court at handaan niya itong tumistigo kung kakailanganin. Si De Lima ay maalalang nakulong noong Pebrero ng taong 2017 hanggang Nobyembre ng taong 2023 dahil nga sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga na kalaunan ay pinalaya din ng korte at na-acquit ito sa lahat ng mga kaso noong Hunyo ng nakaraang taon. Bagpaman ang kanyang pagkakakulong, si De Lima ay naging matinding kritiko ni dating Pangulong Duterte kung saan ay pinangunahan niya ang mga investigasyon ukol sa paglabag sa karapatang pantao kabilang na ang pagsisiyasat sa Davao Death Squad nung alkalde pa ang dating presidente doon sa Davao City. Kaugnay pa ng nasabing bagay noong senador pa itong si De Lima, siya din ang nanguna para naman sa pag-iimbestiga sa madugong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Dagdag pa ni Attorney De Leon na handa ang kanyang kliyente na magtungo sa The Hague doon sa Netherlands at magbigay ng kanyang testimonya bilang isang testigo kung kakailanganin.
Samantala, nakatakda naman ang susunod na pagdinig ng International Criminal Court sa Setyembre 23 ng taong ito at yan ay upang kumpirmahin ang mga kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga oras na ito, dumako muna tayo sa mga pag-uulat ng ating kasamahan. Itong pangalawang hiniling na exemption ng Department of Social Welfare and Development, aprobado na ng Commission on Elections. Ang komisyon nagbabala na maaring bawiin ang exemption kung lumabag ang ahensya sa mga kondisyon. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotonera. Inaprubahan na ng Commission on Elections ang pangalawang hiniling ng Department of Social Welfare and Development na exemption ng 12.6 billion funding ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. At kasama rin na naaprubahan ang iba pang programa ng ahensya sa spending ban para sa national at local elections sa Mayo. Kasunod ito ng makapagpasa ang kagawaran ng guidelines at agaran naman itong pinag-aralan ng poll body. Nasa 12 mga programa ng ahensya ang naaprubahan ng komisyon, kasama na rito ang kontrobersyal na Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Matatandaan na nauna nang naaprubahan ng komisyon noong Enero ang nasa 882 million na funding na hiling din ng kagawaran mula sa poll body. Kaugnay nito ay giniit ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kailangan sundin ang kanilang mga kondisyon na sinet para sa pag-aaproba nito, katulad ng wala dapat makikitang politiko o kandidato sa distribution. Dagdag pa niya na dapat masunod ang guidelines na kanilang ipinasa sa komisyon at kung kakayanin ay kailangan may presensya ng local COMELEC sa distribution. Kung kaya nilagay natin ang mga kondisyon, number 1, kinakailangan sa pamimigay ng mga ayuda, wala ang politiko during the distribution. Number 2, sa pamamigay ng ayuda, dapat siguraduhin yung guidelines na mismong nilabas ng DSWD, NEDA at ng DOLE ay kinakailangan matupad. Number 3, baka pwede sa pamamigay ng ayuda, present ang COMELEC, local COMELEC upang masaksihan yung distribution mismo ng ayuda. Tatandaan natin, hindi nila pera yan. Pera yan ng sambayanan. Huwag namang gawing pocket money ng iilan. Kaya nga po sa mga kababayan natin, dapat maunawaan natin na yung pamimigay ng ayuda ay atin para sa atin dahil deserving tayong makakuha niyan. Hindi po yan sa kanila. And therefore, hindi dapat na i-exclude yung iba dahil lamang sa kalaban kayo sa politika o hindi kayo sumusuporta. Samantala, patuloy ang pagpapaalala ni Garcia sa publiko na ang mga ayuda ay pera ng sambayanan at para sa mamamayang nangangailangan ng tulong. Kaya naman hindi ito dapat ginagamit sa pamumulitika. Kaugnay nito na nawagan din siya na kung may makikitang paglabag sa mga kondisyon na sinet ng poll body para sa distribution ay i-report agad ito sa kanila. Nagbabala rin si Garcia na maaari nilang bawiin at tanggalin ang exemption kung mapapatunayan na nilabag ang kanilang mga kondisyon. Dapat i-insist natin na atin yan, pag may paglabag, ma-report sa amin. What we have given, we can always take away. What we have given as an exemption, we can always remove that exemption. Ibig sabihin, kaya nga po may kondisyon ng COMELEC. Kasi otherwise, bakit pa nagbigay tayo ng pagpayag? Kung aabusuhin din lang ng mga politiko o ng ilang dato. Ito ay pera ng sambayanan. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo! 11 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Diyan pa rin sa lungsod ng Maynila, may mga aktibidad ho. Kabilang na yung mga pahayag nitong si Justice Secretary Remulla kaugnay doon sa mga hakbang ng kanilang panig doon sa mga nakabinbing usapin dyan sa Korte Suprema. At iba pang mga issue tungkol naman dito sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Victor Liantino. Mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, kukunin natin mga update pa mula dyan sa bahagi po ng lungsod ng Maynila. Samantala, sa iba pang update, inanunsyo ng Transport Group na manibela na magsasagawa sila ng 3 araw na naman na transport strike. Simula ho ito araw ng Lunes, 24 ng Marso. Yan ay bilang protesta sa umano'y hindi tamang data na iprinisinta ng Land Transportation and Franchising
and Regulatory Board at Department of Transportation kaugnay doon sa bilang ng mga consolidated jeepney operators at drivers. Base sa data na inilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board noong 2024, nasa 83% na ang nag-consolidate ng mga jeepney operators sa ilalim yan ng Public Transport Modernization Program. Nagpasok ang huling deadline na extension na ibinigay naman ng pamahalaan para sa jeepney consolidation noong Nobyembre pa ng taong 2024. Naunang iginiit ng pamahalaan ang layunin ng programa ay para ma-modernize ang mga public transportation system dito sa ating bansa sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga traditional jeepney para sa mas modernong, fuel-efficient at roadworthy na mga sasakyan na bumabaybay sa mga pangunahing lansangan ng ating bansa. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM. Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna, kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Kunin natin muli ang linya mula ho dyan sa lungsod ng Maynila para maki-update tayo dun sa mga kaganapan at mga hakbang ng Department of Justice sa sari-saring nakabinbing usapin, lalo na tungkol sa kaso itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin natin yan sa report ni Bombo Victor Liantino. Bombo Denny, muling nanindigan ang Department of Justice na legal at nasa tamang proseso ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ginawa ni Justice Department Secretary Jesus Crispin Remulla ang naturang pahayag sa naging pagharap nito sa mga kawani ng media sa kapihan sa Manila Bay ngayong araw sa lungsod ng Maynila. Ayon kay Remulla, nakahanda ang kanilang ehensya anumang oras para dinepensahan ang posisyon ng gobyerno hinggil sa naturang issue sa Korte Suprema. Naghahanda rin aniya ang kanilang ehensya sa kaling magkaroon o magsagawa ang Korte Suprema ng oral argument kaugnay sa pag-aresto sa dating Pangulo. Aniya, panahon na rin para igiit ang kanilang identity sa mamamayang Pilipino bilang abogado ng taong bayan at ng Republika. Ang pahayag na ito ng kalihim ay kasunod na rin ng pagtanggi ng Office of the Solicitor General na kumatawan sa gobyerno para sumagot sa subpoena ng Korte Suprema hinggil sa petition for habeas corpus na inihain ng magkapatid na Duterte. Giit ng Office of the Solicitor General na nananatili ang kanilang paninindigan na walang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas matapos kumalas ang bansa bilang miyembro ng ICC noong taong 2019. Maalalang kinustyon ni Representative Paulo Duterte, Davao City Mayor Sebastian Duterte at Veronica Duterte ang legalidad ng pag-aresto sa kanilang ama at umunoy minadaling pagpapadala nito sa The Hague, Netherlands. Giit ni Remulla, ang pag-aresto kay Duterte ay walang halong politika. Aniya, ipinakita lamang ani ng gobyerno ang commitment nito sa Interpol bilang katuwang ng bansa sa pag-aresto ng mga kriminal o mga individual na pinaghahanap ng batas. Ang hakbang nito ng ani ng gobyerno ay isang executive action para isuko ang isang individual na mayroong kinakaharap na warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Narito ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kung hindi sa Interpol, hindi makakahawakan sa terrorist doon. Ito sa Interpol commitment that made them detain terrorists there. That's why we value the Interpol's work no matter what.
Because it's the only way that we can run after people who is trying to escape from the clutches of the law. If there's no Interpol, where will we go? What do we do? Wala silang... Kaya nga we value the Interpol. That's why the President is very adamant at that. Because Filipinos have a way of escaping from liability. Except when the Interpol is at work and they're in agreement with us, then we can expect justice to be done. Because that's our last straw. It's our last card. When a person escapes from our territory, the only people who will do something for us is the Interpol. Pero ba iba? Una nang nilinaw ng Department of Justice na ang kanilang hakbang upang kumatawan sa gobyerno ay may basbas mula sa Executive Secretary. Samantala, binigyan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na tanging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. lamang ang arkitekto ng foreign policy ng bansa. Dahil dito, tumanggi muna ang kalihim na magkomento sa bali-balitang balak umano ng gobyerno na ibalik ang bansa bilang miyembro ng International Criminal Court. Narito pa ang kanyang patuloy na pahayag. The President is the architect of foreign policy. I will not in any way try to assert any personal view. It's personal to me. So I cannot say anything about it. But I have no opinion that I can share with you. Okay. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla mula dito sa lungsod ng Maynila para sa... Yes, Bombo Dennis. Nagkaroon na ba ng pagkakataon magkausap itong sina Secretary Remulla at si dating Justice Secretary, ngayon ay Office of Solicitor General Head na si Attorney Minardo Guevara, Bombo Vic? Bombo Dennis, walang nabanggit kanina si Justice Secretary Remulla kung nag-usap na sila nitong si Solicitor General Guevara, bagamat nilinaw niya na parang iginagalang nila ito ang desisyon ng Office of the Solicitor General na tumangging kumatawan sa gobyerno ng Pilipinas doon sa kahilingan o sumpina ng Korte Suprema na magbigay ng komento itong OSG hinggil doon sa pagkwestiyon ng mga Duterte, itong mga anak ni Duterte hinggil sa legalidad ng pag-aresto sa kanilang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay, maraming salamat, Bombo Vic. Mula dito sa lungsod ng Maynila para sa Bombo Network News, Bombo Victorian King nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Umabot na sa 13 katao ang mga nasawi sa nangyaring plane crash sa Honduras matapos bumagsak sa dagat habang pa-take off ang maliit na eroplano mula sa island resort. Nitong Martes, local time, na-recover na ang labi ng huling nawawalang biktima. Una rito umalis ang Lanza Airlines plane na lulan ang 18 katao noong gabi ng Lunes mula sa Roatan, isa sa pangunahing tourist destination sa Honduras patungong mainland. Subalit nawala ng power ang makina ng eroplano na nagresulta sa pag-crash nito sa dagat 1 kilometro mula sa Pampanga. Lulan ang bumagsak na British-made aircraft ang 15 pasahero, 2 piloto at 1 flight attendant kung saan lahat ng nasawi sa trahedya ay mga Hondurans. Samantala ayon kay Transport Minister Octavio Pineda, isa sa kanilang tinitignan na sanhi ng insidente ay mechanical failure. Sa ngayon, nananatiling suspendido ang mga operasyon sa Roatan International Airport alinsunod sa emergency protocol. Sa iba pang balita sa ating ibayong dagat, walang katapusan ang digmaan sa Gaza hanggat hindi kinikilala ng international na komunidad ang Palestine bilang pangalawang estado sa two-state solusyon sa hidwaan nito sa Israel. Ayon yan kay Palestinian Ambassador to Manila, Munir Anastas. Sinabi ni Anastas na ang dalawang estado para sa dalawang bayan, Israel for the Jewish people at Palestine for the Palestinian people, ang tanging solusyon lamang. Ayon din kay United Nations Secretary General Antonio Guterres, ito ang tanging paraan upang matapos ang hidwaan. Sabi ng Palestinian Ambassador to Manila, hindi matatapos ang digmaan hanggat hindi ipinatutupad ang two-state solusyon. Binanggit niya na ang ilang bansa ay nagsasabi ng suporta, ngunit hindi naman ito tinutulungan na maging totoo. Dagdag nito na ang Estados Unidos dahil sa pressure mula sa Israel ay hindi sumusuporta sa solusyon. Inihalin tulad niya ang dobleng pamantayan na nakikita sa mga isyu tulad ng digmaan sa Ukraine. Dagdag ni Anastas,
Pilipinas, ang Palestine ay kinikilala ng 149 na bansa, kabilang na doon ang Pilipinas. Binanggit niya na rin na ang Arab League ay nagmungkahi ng international na presensya sa Palestine upang protektahan ang mga mamamayan nito katulad ng Blue Helmets sa Lebanon. Sinabi niya ang unang hakbang patungo sa implementasyon ng two-state solution ay ang pagkakaroon ng ganitong presensya. Samantala, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na ang 187 na mga Pilipinong biktima ng human trafficking at kasalukuyang stranded sa Myanmar ay inaasahang makakauwi na sa ating bansa sa susunod na linggo. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, aktibo ang kanilang panig na nakikipagtulungan sa Myanmar at kaugnay ng naturang mga hakbang pati na sa Thailand upang mapadali ang repatriation ng ating mga kababayan. Naganap ang naturang pahayag matapos nga ang isang pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Dagdag pa ng opisyal na dadalhin ang mga biktima sa pamamagitan ng Friendship Bridge papuntang Thailand, kung saan sila ay sasalubungin naman ng Philippine Embassy doon sa Bangkok bago ang paglilipad patungo dito sa Pilipinas. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary De Vega. And it's possible as early as next week, up to 187 will be allowed to cross the border. And from there, susundin ng ating mga tao naman sa Thailand, sa ating embahada sa Thailand, either to fly them direct from Mesot. We're trying to charter a flight for that. Lagi pa yan mapahayag ni Undersecretary Eduardo De Vega ng Department of Foreign Affairs. Dagdag pa nga ng opisyal, naghahanda na ang Philippine Embassy sa Thailand na ipadala sila na direkta mula doon sa area ng Mesot o kaya naman ay dalhin sila doon sa Bangkok para naman sa kanilang repatriation. Kinumpirma rin ng Department of Foreign Affairs na 6 sa 12 Pilipinong naunang natukoy sa mga nakaraang Senate hearings ay kabilang nga doon sa mga naset na para sa repatriation sa susunod na linggo. Gayunman, inihayag ni De Vega na may 62 pang mga Pilipino na nananatili sa mga scam compounds at yan ay nandiyan sa Myanmar at patuloy ang negosasyon upang mailigtas ang mga ito. Binatikos ni House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur ang peking petisyon na natanggap umano ng Korte Suprema na nananawagan ang pagbitiw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isa umanong desperadong hakbang upang linlangin ang publiko at pahinain ang gobyerno. Pinuri naman ni Adjong ang Korte Suprema na agad na pinabulaanan ng pineking dokumento at nagpahayag ng suporta sa pagpapanagot sa gumawa nito. Pinasinungalingan ng Supreme Court itong Lunes na may natanggap silang petisyon at itinanggi ang presensya ng dokumento na may paksa na Supreme Court receives petition on 16 million signatures calling for President Marcos' resignation. Itinanggi rin ng kataas-taasang hukuman na mayroon silang nakatakdang anbang sesyon patungkol sa usapin, iginiit na peke ang impormasyong ito. Natukoy ng Korte Suprema na mula ang dokumento sa isang Facebook post na may pangalang Chus Libungan at Bernard Flores Maicon. Nangako naman ang Korte Suprema na papatawan ng parusa ng mga responsable sa pagpapakalat ng maling impormasyon kasabay ng paghikayat sa publiko na paniwalaan lamang ang mga opisyal na pahayag. Nagbabala si Adjong sa mas malawak na epekto ng disinformation kasabay ng pagbibigay diin ng pangangailangan sa mas mabigat na parusa laban sa mga grupo o individual na gumagamit ng social media para magpakalat ng kasinungalingan. Hinimok din niya ang mga Pilipino na maging maingat sa mga binabasa at ibinabahaging impormasyon online at nanawagan din sa mga otoridad na palakasin ang ugnayan laban sa disinformation campaign. Dagdag niya na ang Kamara de Representantes sa ilalim ng liderato ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ay nananatiling tutok sa pagsusulong ng mga lehislasyon na lalaban sa fake news at poproteksa sa integridad ng mga institusyon ng pamahalaan. Git pa na mababatas, makikipagtulungan ang Kamara sa mga kaukulang ahensya para masawata ang disinformation at mapanagot naman ang mga responsable dito. Wala naman tayo mga kabombo ng mga karagdagan pang report. Etong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay kukumbinsihin ang 3 bansa na lumagda sa kasunduan para naman sa nuclear test ban. Ang palasyo ay itinangging dulot ng rice importation ang napabalitang pagbagsak ng presyo ng bigas
sa ilang mga lalawigan. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Annalyn Soberano. Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa opisyal ng Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization na kukumbinsihin ito ang iba pang mga bansa na ratipikahan ang Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty para sa ligtas na mundo mula sa bansa ng nuklear. Ginawa ng Pangulong Marcos ang commitment kay CTBTO Executive Secretary Robert Floyd na bumisita sa Malacanang kahapon. Hiningi ni Floyd ang tulong ni Pangulong Marcos para kumbinsihin ang mga leader ng Tonga, Bhutan at Nepal na lumagda at ratipikihan ang itong Nuclear o Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization. Sabi pa ni Pangulong Marcos, gagawin niya ang kanyang makakaya lalo't pamilyar naman siya sa proseso. Ang nasabing kasunduan ay inadapt ng UN General Assembly noong September 10, 1996 ay nagbabawal sa anumang nuclear weapon test explosion o anumang uri ng nuclear explosion sa anumang panig ng mundo dahil papatawan ito ng parusa. Napag-alamang simula noong 1996 at ay nasa 187 ng mga bansa ang lumagda sa treaty at niratipikahan ng 178. Samantala, itinanggi naman ng Malacanang na dahil sa rice importation ng pamahalaan ang pagbaba ng presyo ng palay sa Cagayan, kasunod ng reklamo ng mga magsasakang binabarat ang presyo ng kanilang ani. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, base anya sa ulat ni Agriculture Secretary Kiko Laurel, mas mababa ang kasulukuyang importasyon ng bigas. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Base po sa records, nakausap po natin si Secretary Kiko Laurel. Base po sa records po, mababa po ang importasyon po na atin, no? Hindi po totoo na dahilan po ito yung pagbaba po ng pagbibili sa mga magsasaka ay bumababa ang bili ng palay. Hindi po dahil sa importasyon. Dahil mababa po, ayon sa records, mas mababa po ang pag-i-import natin ngayon as compared sa nakaraan. Ganito na po, ang mangyayari po dito, malamang po, ang sabi sa akin ni Secretary Kiko, ang namamayagpag po dito yung mga local traders. So, ang magiging rekomendasyon po namin ay makipagtulungan po muna yung mga magsasaka doon sa local government units po para po madala po ito sa NFA buying station. Bumibili po ang NFA ng 23 to 24 dry. Yan po ang sabi sa atin. At tinanong din po natin bakit hindi po tayo diretso. Pwede naman po diretso ang mga farmers magpunta sa NFA buying station. Ang problema lang malamang po ng mga farmers natin ay wala pong sasakyan. Pero ayon po sa ating secretary, meron na po tayong ginagawang procuring po ng trucks at hindi lamang po siguro ngayon kasi ngayon po lang po nagkakaroon ng bidding para po pag nagkaroon na po tayo ng sasakyan ay diretso na po natin yung mga farmers at hindi po sila mahirapan na mabenta ang Si Palace Press Secretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Magpapatuloy ang paglilitis ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kabila ng mga kwestiyon hinggil sa legalidad ng kanyang pag-aresto. Ayon yan kay dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Sinabi ni Carpio na may karapatan ang kampo ni Duterte na hamunin ang mga pangyayari sa kanyang pag-aresto sa International Criminal Court, ngunit malabong magtagumpay ang kanilang mga argumento. Anya, kung illegal man o hindi ang pag-aresto, hindi nito mawawala ng jurisdiksyon ang International Criminal Court upang dinggin at desisyonan ang kaso laban kay dating Pangulong Duterte. Ipinaliwanag niya na maaaring ihain ng kampo ni Duterte ang usaping ito sa susunod na pagdinig ng International Criminal Court sa buwan ng Setyembre o maghain ng mosyon upang kwestiyonin ang legalidad ng kanyang pag-aresto. Gayunman, binigyan diin ni Carpio na nananatili ang kapangyarihan ng International Criminal Court sa kaso ni Duterte anuman ang naging hakbang ng pamahalaang Pilipino sa pagsuko sa kanya sa korte. Sa kabila ng mga pagkontra, sinabi ni Carpio na batay sa mga naunang desisyon sa international law, tuloy ang paglilitis sa nakatakdang schedule na lalong nagpapatibay sa mandato ng International Criminal Court na papanagutin ang mga individual sa malalang paglabag sa karapatang pantao.
Samantala, nagpasalamat naman itong si House Secretary General Reginald Velasco doon sa panig ng Senado sa pagbibigay ng silid na magagamit ng House Prosecution Team sa paghahanda. Yan ay para sa isasagawang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Pumunta itong si Velasco at iba pa mga opisyal ng Kamara sa gusali ng Senado upang tingnan ang mga pasilidad na ilalaan para naman sa House Prosecution Team at Impeachment Secretariat. At unang binisita mga kabombo ng grupo nitong si Velasco ang session hall ng Senado, kung saan ay isasagawa naman ang impeachment trial at ipinahayag nila ang kanilang kasiyahan sa naging setup para sa naturang lugar. Binigyang diin ni Velasco, ang Kamara ay nakikipagtulungan ng malapit dyan sa panig ng Senado upang tiyak ang maayos na paghahanda para naman sa makasaysayang paglilitis. Matapos nga ang inspection dyan sa session hall, nagtungo naman si Velasco sa Tolentino Room na inisyal na itinalaga bilang opisina para naman sa House Prosecution Team. Sinabi ni Velasco na ipinakita sa kanila ni Senate Secretary Renato Bantug Jr. ang mga silid na ilalaan para sa House Prosecutors at Impeachment Secretariat. Nang tanungin naman kung may partikular na hiling ang Kamara hinggil yan doon sa mga pasilidad, sinabi ni Velasco na kanilang susuriin muna ang mga available na espasyo bago magbigay ng anumang rekomendasyon. At binigyang diin ng naturang opisyal ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang pasilidad upang suportahan ng House Prosecutors at kanilang mga staff. Ipinunto rin ng opisyal na ang Senate President ang magsisilbing presiding officer sa impeachment trial habang ang mga senador naman ang tatayong trial judges. Habang ang papalapit niya ang impeachment trial, tiniyak naman ni Velasco na puspusan ang mga paghahanda na ginagawa ng House Prosecution Team upang magampanan ang kanilang mandato. Itong komite sa Kamara ay walang kahilingan para kansilahin ang pasaporte na kanilang ipinaaresto na si dating presidential spokesperson Harry Roque. Samantalang Kamara walang natatanggap na anumang kahilingan mula sa International Criminal Court para bigyan ng anumang ebidensya ng nakalap ang Quadcom. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Walang kahilingan mula sa Kamara para kansilahin ang pasaporte ni dating presidential spokesperson Harry Roque ayon kay House Secretary General Reginald Velasco. Sinabi ni Velasco, ayon daw sa Department of Foreign Affairs, kailangan ng utos mula sa korte bago makansila ng ahensya ang pasaporte ni Roque. Magdaraos naman umano ng pagdinig ang Quadcom para alamin ang status ng arrest order laban kay Roque at ng investigasyon dito ng Department of Justice. Under the jurisdiction kasi siya ng Quadcom, no? It was the Quadcom who which issued the arrest order, and of course I co-signed the arrest order, but the House doesn't have jurisdiction over consular matters. No, it's really the DFA. But according to the DFA, it has to have a court order before they can cancel the passport of Mr. Harry Roque. Kasalukuyang nasa Netherlands si Roque kung saan isa sa mga tumutulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Idinadawit ang dating presidential spokesperson sa qualified human trafficking case laban kay Cassandra Leong at ilang iba pa hinggil sa umano'y illegal na aktibidad ng Pogo Hub na Lucky South 99 Corporation. Bukod dito, wala rin daw natatanggap ang Kamara na anumang kahilingan mula sa International Criminal Court para mabigyan na anumang ebidensya na nakalap ng House Quad Committee o Quadcom na nag-iimbestiga sa extrajudicial killings ng Administrasyong Duterte. Sinabi ni Velasco, kung may dumating man na kahilingan, hindi bibigyan ng mababang kapulungan ng Kongreso dahil sinabi na raw ni Congressman Robert Ace Barbers na chairman ng Quadcom na hindi sila makikisa dahil hindi na miyembro ang Pilipinas sa International Criminal Court. Hindi na rin anya kailangan manghingi ng International Criminal Court sa Kamara ng mga sinumpaang salaysay at transcript mula sa pagsisiyasat ng Kamara dahil nakalive muna ito sa social media na pwede na nilang magamit. Wala kaming nare-receive, and sabi nga ng Quadcom lead chairman,
even if they write to us, we cannot comply because we're not a member of the ICC anymore. Pero yun nga, all the documents are public already. All you have to do is to access the hearings, no, in the YouTube, Facebook, and all the social media. All are already in the social media. Everything, no. And in fact, all you have to do is turn on your internet, and you can see from the first meeting of Quadcom to the final meeting. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito si former President Rodrigo Roa Duterte, wala raw pinagsisisihan sa kanyang naging serbisyo sa bayan ayon kay Vice President Sara Duterte. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Wala raw pinagsisisihan si former President Rodrigo Duterte sa kanyang naging serbisyo sa bayan noong kanyang administrasyon. Ayon yan kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay VP Sara, iyan ang sinabi sa kanya ng ama na makapag-usap ulit sila sa visitors area sa International Criminal Court Detention Facility. Ayon sa pangalawang Pangulo, magandang sitwasyon ng kanyang ama sa loob ng detention room at sa katunayan ay nagbiro pa raw itong para siyang nasa hotel. Ang pinagkaiba lang daw ay hindi siya nakakalabas. So sabi niya, wala din naman siyang ginagawa pa because he's at the moment retired. Wala pang election, so hindi pa siya mayor, so he might as well just stay inside. And then he said that he doesn't regret anything that he did sa pagtatrabaho niya para sa bayan, at nakita naman daw ng bayan kung ano yung resulta ng kanyang serbisyo. Paulit-ulit din daw siyang pinapakiusapan ng dating Pangulo na bumalik na ng Pilipinas at huwag nang papuntahin ang kanyang mga kapatid sa Netherlands dahil maayos naman daw ang sitwasyon niya doon. Tiniyak naman ni VP Sara sa kanyang ama na sa oras na mabuo o may sa pinal na ang kanyang legal team ay uuwi na siya sa Pilipinas. Kasunod dito, patuloy ang pasasalamat ni former President Duterte sa kanyang mga taga-suporta na patuloy umanong nagdarasal at nagpapadala ng mensahe sa kanya. Sabi pa ni VP Sara, nakatanggap pa raw ng letter mula sa Dutch couple sa Netherlands ang kanyang ama na nakasaad din dito ang kanilang pagsuporta at panalangin sa dating Pangulo. Samantala, naipaabot na rin daw sa dating Pangulo na may gaganaping pro-Duterte rally sa March 23 sa The Hague. Ayon sa former president, ayaw niya lang na makaabala sa The Hague kaya siguruhin lang daw na may permit mula sa mga otoridad. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin, 21 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Dito muna tayo mga kabombo sa kakaibang balita. Matapos kasi ang 9 na buwan na hindi inaasahang manatili sa kalawakan, ay back to Earth na. Nitong Martes, ang 2 astronaut ng National Aeronautics Space Administration o yung mas kilala sa tawag na NASA. Lumapag sa karagatan ng Florida ang SpaceX crew na Dragon at sakay sina Butch Wilmore at Suni Williams. Kasama ang kapwa-Amerikanong si Nick Hague at Russian cosmonaut na si Alexander Gorbanov. Bandang alas 5:57 ng hapon, local time sa naturang lugar. Nagdiwang ang ground team habang lumulutang ang spacecraft dun sa Freedom na nasunog ilang bahagi po nito dahil sa matinding init sa re-entry pagpasok ko dito sa ating atmosphere. Agad silang sinuri ng mga rescue teams bago naman dalhin sa Houston para sa 45 araw na rehabilitasyon at yan ay mandatory mga kabombo. Ang naturang misyon nitong sina Wilmore at Williams ay dapat tumagal lamang ng ilang araw gamit ang Boeing Starliner, ngunit nagkaroon ho ng problema at ito ay bumalik ng walang sakay. Kalaunan, isinama sila sa SpaceX Crew 9 kaya tinawag silang stranded astronauts. Sa kabila ng 286 days mga kabombo na pananatili dyan sa International Space Station, ay sinabi naman ng mga eksperto na kontrolado ang panganib sa kanilang kalusugan at maayos ang kanilang kondisyon batay sa mga inisyal na pagsusuri.
Sa dagdag pang balita, iginit ni House Assistant Majority Leader Pami Zamora ng lungsod ng Taguig na may legal na obligasyon ng Philippine National Police na makipagtulungan sa Interpol kung maglalabas ng arrest warrant ang International Criminal Court laban doon sa mga kapwa-akusado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang na si Senator Ronald Bato de la Rosa at iba pa. Binigyang diin ng mababatas na nananatiling epektibo ang mga pandaigdigang legal na obligasyon ng ating bansa kahit na umalis na ang Pilipinas sa Rome Statute noong 2019. Pinabulaanan din ni Zamora ang argumento ng pagtulong sa pagpapatupad ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court ay nangangahulugan ng pagsuko ng soberanya ng Pilipinas. Hinimok niya ang Philippine National Police at iba pang law enforcement agencies na gampanan ang kanilang tungkulin nang walang kinikilingan o kaya naman ay panghihimasok sa politika. Nagbabala pa ang opisyal laban sa anumang pagtatangka na gawing issue sa politika ang naturang proseso ng International Criminal Court upang pagtakpan ang pananagutan ng mga akusado. Ipinaalala rin ni Zamora na nananatiling may jurisdiksyon ang International Criminal Court sa mga krimeng isinampa bago pa man umatras ang Pilipinas sa kasunduan. Dagdag pa niya, ang pagiging bahagi ng Pilipinas sa Interpol ay nangangahulugan ng patuloy na pagsunod sa mga mekanismong legal sa pandaigdigang antas. Nananawagan din ang kongresista doon sa mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na huwag gamitin ang politika upang iwasan ang legal na mga pagsisiyasat bagkus ay igalang umano ang due process na itinatakda ng batas. Bukas naman ang Bombo Radio Philippines para sa panig ng mga Duterte at ng iba pang mga inaakusahan kaugnay nga dyan sa mga kasong nakabinbin sa International Criminal Court. Naniniwala ang human rights lawyer na si Attorney Jesus Falsis na kailangan nang mag-resign ni Solicitor General Menardo Guevara sa posisyon matapos tumangging kumatawan sa gobyerno para sagutin ang petisyong inihain ng magkapatid na Duterte sa Korte Suprema. Ayon sa abogado, sa anumang pagkakataon ay dapat magampanan ng Solicitor General ang tungkulin nito bilang pangunahing abogado ng bansa. Hindi anya maaring tumanggi ang opisyal na katawanin ang pamahalaan ng Pilipinas dahil ito ang kanyang pangunahing tungkulin. Inihalimbawa rin ni Attorney Falsis ang isang jurisprudence mula sa Supreme Court na nagsasabing hindi justified ang ginawa ng Solicitor General. Partikular na tinukoy nito ang Gumaro versus Quirino State College kung saan sinabi ng kataas-taasang hukuman na hindi maaring mag-withdraw ang Solicitor General o tanggihan na katawanin ang pamahalaan ng walang just and valid reason. Dagdag pa ng Korte Suprema, hindi just and valid na dahilan ang pagkakaiba ng legal opinion upang tumangging kumatawan ng Office of the Solicitor General sa gobyerno. Una na rin sinabi ni dating Integrated Bar of the Philippines President Egon Cayosa na kung hindi na kayang katawanin ng Solicitor General ang gobyerno ng Pilipinas, mas nakabubuting maghain na siya ng resignation at hayaan ang appointing authority o ito ang presidente na magdesisyon. Kahapon, Marso 18, tuluyan ding sinalo ng Department of Justice ang pagsagot sa petisyong inihain ng magkapatid na Duterte sa Korte Suprema. Sa dagdag pang balita, hinimok ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang publiko na magkaisa sa ngalan ng hustisya. Yan ay kasunod ng tuluyang pag-usad ng kasong crime against humanity ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una nang humarap ang dating Pangulo sa pre-trial chamber ng International Criminal Court habang nakatakda naman sa Setyembre 23 sa susunod na hearing ang confirmation na process para naman sa kanyang kaso. It nga ng kalihim, ang pangunahing layunin nito ay matiyak na may sisilbi ang hustisya sa lahat, kapwa sa mga biktima at sa mga inaakusahan. Hiling pa na Remulla, hayaang umiral ang hustisya at hayaan din ito na magbuklod sa lahat bilang isang pagkakaisa ng bansa. Muli ring binalikan ng kalihim ang mga naunang pahayag ng dating Pangulo na haharapin niya ang mga aligasyon o kaya ay kaso laban sa kanya kahit pa sa International Criminal Court. Naniniwala ang kalihim na gagawaran ng kaukulang due process ang dating presidente kasabay ng pagdinig na kinakaharap ukol sa mga kasong kanyang ngayon ay sinasalunga dyan sa International Tribunal. Ito
Naritong Armed Forces of the Philippines sinimok ang mga New People's Army o mga NPA rebels na sumurrender na habang bukas pa ang mga amnesty programs na inilulunsad para sa mga ito. Narito ang balita sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Hinihimok ngayon ng Armed Forces of the Philippines sa mga New People's Army rebels na sumuko na habang ang mga amnesty programs ay nananatiling bukas para sa kanila. Sa isang pulong balitaan, kinumpirma ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na mananatili na lamang na bukas sa mga reintegration at amnesty programs na ito at ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga rebelde hanggang sa susunod na taon na lamang. Kaya naman patuloy ang kanilang paghimok sa mga nalalabing mga miyembro ng CPP, NPA, NDF na sumuko na at i-avail na lamang ang mga programang ito para sa patuloy na pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Affirms our commitment to peace, urging remaining CTG members to surrender and take advantage of government reintegration and amnesty programs. The doors of peace are open only until next year, and we encourage those who remain to take the path of peace. Samantala, ayon din kay Padilla, ang konsiderasyon na ito ay para pa rin sa kapayapaan ng bansa, kung saan tinitignan umano ng kanilang kampo kung ilan na lamang ang mga miyembro ng mga naturang grupo. Kasunod ito ay hanggat hindi pa anya huli ang lahat, ay patuloy nilang hihimukin ng mga rebelde na sumuko na sa ngalan ng batas at samahan ng kasundaluhan na labanan ng iba't ibang issue na kinakaharap ng bansa, lalo na para sa territorial defense nito. It is in consideration and avail of it while the doors of peace are still open. So, hindi na natin dito, tingnan na lang sila. We are inviting them to return to the force of the law and together we find their challenge out there. Sa ngayon ay patuloy pa rin sa pag-neutralize ng mga rebelde ang kasundaluhan na bahagi pa rin ng kanilang sinumpaang mandato para sa peace and order ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Migrant Workers pinag-aaralan ang pagsasampa ng kaso laban sa Manning Agency nang nagbangga ang barko sa North Sea. May mga detalye dyan si Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Migrant Workers na kanila nang pinag-aaralan ang pagsasampa ng kaso sa lisensyadong Manning Agency nang nagbangga ang barko sa North Sea na lulan ang ilang Filipino seafarers. Pinaghahandaan na umano ng kagawaran ang mga posible nito maging legal na hakbang, lalo pat patuloy ang kanilang pag-antabay sa resolusyon ng investigasyon. Maaalala sa naganap na kolisyon ng mga barko, nasakay nito ang 9 na Pilipinong manggagawa, 8 ang nakaligtas habang isa naman ay bigong matagpuan. Ayon kay Secretary Hans Leo Kakdak ng Department of Migrant Workers, napag-alaman nilang mayroon ng mga ulat na nagsasabing may naging kapabayaan umano ang kapitan ng barko sa nangyari. Kaya naman, tiniyak ng naturang kalihim ang kanilang mga susunod na gagawing aksyon sa oras na mapatunayan ang kapabayang ito ng naturang barko. Yes, definitely. We're looking into legal ramifications of this. May mga lumalabas na balita na may negligence on the part of the captain. So we're carefully looking into this. And definitely legal action will be forthcoming if our lawyers do find na talagang kailangan magsampa ng kaso. Samantala, ibinahagi naman ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na kanila nang inaantabayanan ng pag-uwi ng mga nasagip na 8 Pilipinong seafarer ngayong linggo. Inaasikaso na rin ang paghahatid ng tulong sa mga ito kasabay ng kanilang pagsiguro na mayroon silang matatanggap na financial assistance mula sa Action Fund ng kagawaran. Habang ang pamilya naman ng bigong makauwing seafarer ay humiling na wag muna isa publiko ang ngalan ng kanilang kaanak at gawing pribado muna ang pagkakakilanlan nito. May pauwi na, yes, may pauwi na. Meron tayong financial assistance, yung Action Fund assistance that is forthcoming to them upon their return. Sa sitwasyon na to, up to 75,000 pesos per seafarer ang mabibigay natin. Of course, we have reached out to the family of the missing seafarer and assured the spouse, the wife, of our full assistance. Of course, the family had also requested for full anonymity and privacy at this stage. Given na may epekto ito sa buhay ng kanilang pang-araw-araw nilang buhay. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report.
Dako tayo dyan mga kabombo sa bahagi ng Pangasinan dahil may lalaki na pinagbabaril ng kanyang kainuman dyan sa bayan ng Anda, Pangasinan. Ano kaya pinag-ugatan ng barilan niya? May balita ang Bombo Radio Dagupan. Nasawing isang 45 taong gulang na lalaki matapos itong pagbabarilin habang naglalakad sa harapan ng public market sa bayan ng Anda dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil umano sa dating alitan at kalasingan. Ayon sa isinagawang investigasyon at sinaging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Major Romulo Oclarino Jr., ang siya namang officer in charge ng Anda Municipal Police Station na dakong alas 11 ng gabi nang matanggap ng kanilang tanggapan ang ulat na kung saan kinilala ang biktima na si alias Puor, 45 anyos at residente ng sitio San Nicolas, Barangay Poblacion sa naturang bayan. Habang suspect naman ay si alias Dong, 45 anyos, isang vendor at native naman ng Barangay Umanday sa bayan ng Bugalyon at kasalukuyang nakatira ngayon sa sitio Labrang sa bayan ng Anda. Aniya na nakita pa nila ang biktima at suspect sa isang CCTV footage na magkasamang nagiinuman dakong alas 10 ng gabi at maya-maya nang maglakad ang biktima ay sinundan ito ng suspect at doon na lamang pinagbabaril ng ilang beses ang biktima na nagresulta naman sa pagkakaroon ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Agad naman na dinala sa pinakamalapit na pagamutan ng biktima ngunit kalaunan ay binawian din ito ng buhay. Sinubukan pang tumakas ng suspect ngunit agad ding nagsagawa ng manhunt operation ng mga otoridad at kasalukuyan nang nasa kustodiya ng Anda Municipal Police Station na nahaharap sa mga kaukulang kaso. Nagpaalala naman si Police Major Oclarino sa kanyang mga kababayan na kapag may nakaaway o nakaalitan ay huwag dadaanin sa init ng ulo upang hindi humantong sa ganitong krimen. Paalala lang po sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Anda na pag nakainom or may mga kaaway tayo, huwag po sana natin dadaanin sa init ng ulo ang lahat ng pag-uusap natin. Kailangan mahinahon lang po tayo upang hindi tayo makasakit ng damdamin ng ating kapwa at hindi din makagawa ng krimen ang ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicolo Piranya nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dako naman tayo mga kabombo dyan sa may Soc-Sargent Region. 7 empleyado ng lokal na pamahalaan ng Malapatan, Sarangani Province ay sinibak sa pwesto. Bakit kaya? Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Jansan. Agad na isinailalim sa floating status ang 7 empleyado ng LGU Malapatan, Sarangani Province matapos na nagpositibo sa illegal na droga sa isinagawang surprise drug test noong March 10 nitong taon. Ayon ni Mayor June Sumbo na pansamantalang tatanggalin sa pwesto ang mga empleyado na nagpositibo sa ilegal na droga. Dagdag pa nito na hinihintay na lamang niya ang confirmatory test mula Davao City at kung makuha niya na ito ay agad siyang gagawa ng kaukulang aksyon. Ibinunyag ni Mayor Sumbo na ang drug test ay ang interbensyon ng lokal na pamahalaan ng Malapatan sa talabak na ilegal na droga na naging problema hindi lamang sa kanilang munisipyo kundi sa iba pang lugar sa buong bansa. Sa kanyang pahayag, hindi makakataka sa iba pang mga empleyado ng kanilang lokal na pamahalaan na hindi nakasama sa surprise drug test noong March 10 dahil ipapatawag niya ito para isumite ang kanilang urine sample dahil aniya ay hindi siya papayag na merong drug addict sa kanilang munisipyo. Last Monday, sa surprise drug test sa mga empleyado, even ng mga national agency, as long as nakasali sa flag raising ceremony natin, surprise drug test. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jansan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Audrey Balabis para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ang bilang ng mga nasawi dahil sa pagdaan ng buhawi at sinamahan pa ng malakas na bagyo sa Amerika ay umabot na sa 42. May balita dyan ang Star FM Iloilo.
Umabot na sa 42 katao ang nasawi dahil sa mahigit 970 na malalakas na bagyo ang tumama sa ilang estado sa US noong nakaraang linggo. Ang 3 araw na pagdaan ng buhawi ay nagresulta ng pinsala sa 9 na estado sa Amerika. Sa Missouri, 2 katao ang namatay. Sa Kansas naman ay 8 tao ang nasawi habang sa Mississippi ay 6. Ang malakas na bagyo na may kasamang buhawi ay pumatay sa 4 na tao sa Texas, 4 sa Oklahoma, 3 sa Arkansas at 3 sa Alabama. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Marisa Pascual, Star International Correspondent sa US, sinabi nito na ang mga bagyo naranasan nila ay sobrang nagdala ng pinsala sa lugar na nagresulta ng alikabok, sunog, ulan at buhawi. Aniya na agad naman ibinalik ng mga otoridad ang supply ng kuryente sa mga apektadong residente na una nang naiulat na nawalan dahil sa pananalasa ng malakas na bagyo. Dozens of violent storms that caused ang daming dust storms, wildfires. So as of right now, the update is 42 dead, including magkapatid. They were brothers that was killed on this storm. Ayon naman sa National Weather Service na ang mga buhawi na binabantayan ay halos nag-expire na ngunit ang mga mapanganib na hangin ay posible pa ring tumama sa Carolina, Silangang Georgia at Hilagang Florida hanggang sa linggo. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Ronnie nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga balita at impormasyon. Ano man ang kaganapan, maaari po itong tutukan sa pamamagitan ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa parte ho ng Visayas, kahit kayo ay nasa ibang mga lugar, maaari pa rin masubaybayan ang inyong mga paboritong programa, lalo na yung mga drama programs, mga balita at mga lokal na impormasyon. Maaari po itong tunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas ay masusulya pa natin yung mga programa dyan sa mga Hiligay non-speaking stations. Nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Habang sa bahagi po ng Boracay area, yung mga Akyanon, ay nariyan naman ang Bombo Radio Kalibo. Doon sa area po ng Eastern Visayas, nariyan sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pangalagad sang Bombo Hanay sa Udo. Sa gyapon ka po ni mo Bombo Chama Blanco Hoover. Standby sa kay Bombo Hana anda sa mga miyembro sang RTFL-CAC hugot kigin pamatukan ang pag-abole sang national or NTFL-CAC kangot sa ginahingyo sini ni Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Bombo Cham nangin mainit ang diskusyon sa ginpatigayon ng kapihan sa Bagong Pilipinas sa paghatag sa mga accomplishments ug update sa kada ahensya 3 months sa Western Visayas sa Philippine Information Agency kaupod ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Isa 3 months na pamangkot kung ano ang statement ng RTFL-CAC sa hingyo sa kadamaan o mga human rights organizations sa pinakaulihi sini ang pahayag ni Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas nga kon sabihin kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga i-abolish ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ini man bangod nagapati diri man si Brosas nga ang NTFL-CAC ang ginagamit lamang sa pagpangrebtag, pagpangharas, kag pagpangintimidate man sa mga lehitimong organization sa tao, mga aktivista kag mga human rights defender diri man sa pungsod Pilipinas, specifically diri man sa bahin sa rehiyon sa East. So diri man madugay man iniiya Bombo Cham nati ang pag-abolish ng NTFL-CAC sa nagkungko ng si Ferdinand Marcos Jr. ang nag-umpisa na ang mga pila ka statement ng mga human rights group man nati i-abolish na ang ining programa nga ginakabusan man ini sang NTFL-CAC na nagakalain-lain ahensya, law enforcement agency like Philippine Army, Philippine National Police, mangin ang Department of Interior and the local government. So subong adlaw, nagpatigayon ini sila sa press conference man sa Kawilugan sa ilang accomplishments, kag-update man kung tani sang ining subong nga sitwasyon sang peace and security kung ano, kagapila na ang mga napasurrender nga New People's Army sa pinaagi man sa programa sang RTFL-CAC. So diri man ginsiling madiri ni Brosas nga ang RTFL-CAC wala gid nagserbe bilang instrumento man para sa kalinong kagkatawhay. So diri ginsabat pa ni RTFL-CAC spokesperson Gonzales o si prosecutor Flosemer Luis Gonzales nga iya dirigen na pahayag nga madamo sa nabuligan ang mga programa kada pa surrender nga mga New People's Army. So lugang diri man ginakabig man ini nga whole of nation approach sa pagsulbar sang mga issue nga nagapalig-on sang insurhensya paagi man sa pagpasanyog sang kalinong paguswag kag maayong panggobyerno sa mga lugar nga apektado sang ining mga rebelde nga grupo iya Bombo Cham. So diri man ang ining NTFL-CAC kung Executive Order number 70 ang directive man nga gin-issue man ni Anay Presidente Rodrigo Duterte kag subong ginapaamat-amat na kay ti ang human rights group diri subong man kaangay lamang sa pag-aresto sini man sa mga ginatawag nga human rights kati ang duduman naton subong man ang ining ginapagkaresto diri kay Anay Presidente Rodrigo Duterte about man sa ining ginaaligar nga war on drugs kag ang pagpatay sa ining pila ka mga nasalaan na mga drogista man diri sa pungsod Pilipinas. So diri man ang mga human rights groups just like sa may Gabriela Women's Party List Arlene Brosas nagapanindugan kag nagahinyo nga tikwaon o i-abolish na ang ining NTFL-CAC. Kaya bila ka batiin naton una ang ining pahayagman ni spokesperson na Flosemer Luis Gonzales. Una sa tanan ang nagapangayo sang abolition sang National Task Force LCAC. Sunod sa isa ka news item ay isa man ka kongresista, ay party list representative. So for a government official to call for the abolition of the NTFL-CAC, that is very unethical.
So I'm telling you, Madam Representative, you should consider resigning from your post because asking for the abolition of the NTF-ELCAC is a betrayal of the Constitution and of the Filipino people. Why ask for the abolition of the only task force that has responded to the needs of millions of Filipinos? For the past 4 years, the successes of the NTF-ELCAC speaks for itself. So pag sinabi niyo, itigil ng NTF-ELCAC yung pagtulong sa mga barangay na sinalanta ng kaguluhan, ay parang sinasabi niyo rin tapusin na natin yung pinaka-epektibong programa ng gobyerno para wakasan ng insurgensiya. Whatever your motives are, we do not appreciate your statement. So you better shut up po. And I'm telling you right in your face, you're dreaming when you're asking for the abolition of the NTF-ELCAC. We will not allow. Nabatilian diri ang bahin man sa pahayag sa spokesperson sa RTF-ELCAC Prosecutor Flosemer Cris Gonzalez Abong Mocham. So lakip man diri kay miyembro man sa RTF-ELCAC ang ining Philippine Army nga ginrepresenta sa buong adlaw ni Colonel Erwin Lamzon, ang Assistant Division Commander sa 3rd Infantry Division Philippine Army nga subong nag-hold sa ining Central Visayas, Western Visayas and Negros Occidental Island Region, o Negros Island Region, o NIR, ang diriman nga ang ining tawag nga EO70 o kon ang ining NTF-ELCAC kadamo unasang nabulig man mapa local government unit man kag ang paggamit ng whole of nation approach o kon pagbutang diri sang gina-address mismo ang combination sa military action, socio-economic programs kag development sa mga local communities and civil society iabong botsyam. So ining EO70 ang localized peace engagements man nga kung sa diin makitaan nga may mga military man nga nagapadulong sa mga eskwelahan, mga universidad agud mag edukar sa ining mga estudyante about kung ano ang kalain sang kabuhi kung ikaw magasulod man sa rebelde nga grupo o kung magaupod man sa ila iabong botsyam. Kagang ining RTF-ELCAC para kay Erwin Lamzon na tikadamo na sa ilang accomplishments kung sa diin ang ining mga high target individual mga nag-surrender na o kung napatay na sa pilaman ka mga enkwentro nga naglunta diri sa may Western Visayas. Kaya rin ba kay pabatiin naton ang ining pahayag naman ni Colonel Erwin Lamzon. That made the crossover from creating stability to areas confronted with insurgency and then creating such public value that we value pala itong freedoms and yung mga discrimination na nangyayari and the vulnerability. But after military operations, yung crossover point, pag naging civilian-led initiatives na po ito, medyo kulang. And we did not really have the, sabihin natin, critical mass to understand that it is not only a military solution, but meron pang civilian-led. Yung civilian-led, ito na, yung auspices na ng DILG with the 12 clusters na nag-o-offer talaga. Kasi long before, kapag nag-surrender, namatay na lang or whatever, no bumalik loob, nag-surrender ng firearm. So yung component for livelihood, reintegration, medyo nagkulang. It is only in EO70 that we realize that as presented in the video, that there is life after surrender. There is life after na makipaglabang ka sa gobyerno kapag nagbigyan ka na ng amnesty. But then, pag binigyan ka ng amnesty, what happens? So EO70 fulfilled that. Pinasok niya yun. Yun yung kailangan namin. So that, with that, mas nakumbinsi pa namin and then nagkaroon pa ng challenges kasi before, it was national peace process. Nung nag-local peace engagement na with the DILG and the local government. Nabatian diri ang bahin man sa pahayag ni Colonel Erwin Lamzon, ang Assistant Division Commander sa 3rd Infantry Division sa Machao. All right. Initi Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat, Gida Bombo, Hana Andasa.
ining Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kun RTF-LCAC ti ginapa-abulis na ini sa aton sining mga kabumbo. Di kun lang taon naton banwa bangod sa sining NTF-LCAC, no, kapos sa idalom niya sini ara ang Regional Task Force dako gid man ang nabulig sini banwa, no, sa aton sini mga kuturan sa sining magluwas sa pag-inganyo sa mga utod naton ngayara sa upod sa hublag nga magbalik loob sa gobyerno. May mga ginahatag sila sini iyang mga insentibo kag palangabuyan at yanong malain sina dira banwa, no, si Madam si Representative Rosa sa mo man nagambal nga paimbestigaran yang no Bubukris, no, ang tawag sing gani ang construction sang Iloilo Terminal Market kay Iloilo Central Market, no. Muna gani kung nagapamati man siya kag kung sino man ang mga katapo sang Gabriela dira, palihog ko palabot sa kay Ma'am Brusas ni nga silingko, sadtong tsimpong grabe ang kinawatay sa Iloilo Terminal Market, Iloilo Central Market. Nagadanaw ang Iloilo Central Market, Iloilo Terminal Market, baho kagang iban sinido hindi mayong sitwasyon. Diin to siya dampi anay sang una man, gaano to siya, no, subong kay gin pahimo or gin paubra, kag may mga reklamo sa iya nga nabaton, kag ining mga tao nga ti you cannot please everybody mo, di ba? Idalo niya na kuno sa Congress to, pero ti preparado man tong alkalde magtubang sa Congress. Anyway, sa RTF-LCAC nga ni ting dulao now sa aton sining mga kabumbo kon ang tinutuyo sini amo ang padulong sa lasting peace kag mangin insurgency free ang rehiyon ting dulaon tani sa aton sining mga kabumbo. Tino layo patad sa aton sini nga mga kauturan kung nangin man pinuslanon man lang ning ang programa sang gobyerno nga aton sini nga pagadulaon nga aton sini i-abolis kadamo dira sang programa sang gobyerno nga hindi man gani iya mapinuslanon nga pipila man lang ang nagapulos sina dira. May pila pa iya ka mga programa ang gobyerno nga naga-encourage nga mangin matamad ang mga Pilipino. Hindi na iya magpangita, hindi na iya maghimakas, hindi na magtrabaho kay mahulat na lang sang ila siniya nga ayuda. Ilan tawan nyo sinablabanwa. Imbis nga tudloan niya kung tani nga magpaningwa, magtrabaho, ining mga ordinaryo sining nga tao para mangin mapinuslanon para sa gobyerno, ginatudloan yung para mangin matamad. Sa aton sining nga mga kabumbo. Tidi ni karon ginakuha ining panagtag nga ayuda sa ila. Taxpayers money sa gyapon. Bakoy-bakoy kadira iya sang trabaho. Ang kabain sang buwis mo yatag lang sa tawo nga hindi na iya magtrabaho kay nagahangla na lang sang ayuda sining mga opisyal sang gobyerno nga ginagamit man karon ining bulig sang gobyerno para ya sa kaugalingon sini nila nga interes. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Diyan mo na liwaton ko kung mapinuslanon man lang ining RTF-LCAC, ining NTF-LCAC sa pangkabilugan, why abolis? Nga ay dusok mo piya para dulaon. 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang city government hantingon sini nila ang mga individual nga nagpark sa mga esplanade sa palibot sa syudad sang Iloilo. No?
magluwas kang ginimo nila parking area, ginabilinan pa nila sa ila siniyang mga basura. Lakip na sina dire, may panugdaon man si Iloilo City Councilor Parcon tuhoy sa natabo tubla sa lapas sa public cemetery nga kung sa diin nadakpan sa akto sang caretaker sa nasambitan sining patio nga nagaruman sanay ang duha ka minor di edad. I-check tabala ang mga balita ni Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo City Hall. Bombo Angel sa report, please go ahead. Din pa siguro diri Bombo Cham sang Iloilo City Government nga manabat kag mga mag-aatubang sa mga ordinansa sa Iloilo City Government ining mga individual nga madakpan sa liwat nga naga-park shot kag ginhimo nga parking area ang mga mismo ang ibabaw sang esplanade sa atong pagpakigangot diri kay retired Colonel Darko Garbanzos ang head sa Traffic and Transportation Management Office iyagin pahayag Bombo Cham nga ang area sa especially ining esplanade sa may dungon area nalakip na ini siya sa mga lugar kung sa diin nagalibot ang ilang mga like mga motor nakamotor nila ni nga mga officers Bombo Cham para nga ma-checker nila kung may ara pagidman bala sang mga naga-park shot kag pati man naga-parking kay tong nakitaan Bombo Cham nga picture gani ni Mayor Trenyas is naga-parking ang salakyan sa babaw nga bricks o kung babaw nga bahin sang esplanade area sa ating una nga pagpakigangot sa spokesperson ni Mayor Trenyas ginsaysay niya diri nga tiang muna kadaan nga dalan no kun area sang esplanade Bombo Cham ini siya designated para sa parking kag tama ini siya kuno ka vulnerable kung salakyan ang ipasaka dira Bombo Cham pero with this one ang ginsaysay diri sang Traffic and Transportation Management Office na wala naman ang nilagin lagas ang mga persona nga tong sa may salakyan balagid nga una nga nakuha sa picture bala pero ang ila man ang diri nga next time kung sino pagid ang magalapas or magahimo sang kapareho nga bagay ang mugid na ang dakpo nila kag ang hatagan gid itikita ni sila kuno Bombo Cham as to the reason why man nga pati ang mga barangay ginhatagan naman sang instructions nga dapat kung may mga makitaan sila nga naga-park shot pa especially kung gabi at the same time may mga naga-park nga mga salakyan mag-report gid gila yon sa bahin sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Pamatian tablang kabahin diri sang nangin statement man ni retired Colonel Darko Garbanzos sa atong interview. This will be part na ni sang routine no sang aton mga motorcycle rovings nga magbisita na sila dira no particularly sa gabi kag sa aga. And parang mano na nato no may gid matikitan or maklampingan kung ibilin dira kay ti una-una ang aton mga esplanadya is not really nga gin-provide para nga pasakaan sang salakyan kag i-parkingan kag kung mag-parking man dira no naga-park shot pa ti ang park shot is bawal ina no bawal sa hindi pwede nga mag-obra na dira sila sa aton nga mga open spaces like the esplanade. Okay. Pero sir, ang pa siguro is like bantayan gid kag dakpo na this time Sir Garbanzos yes, kung magkuan. Muna gani no. Kami may madakpan kami dati tikitan gid no. And then nag-coordinate kami sa barangay nga ang barangay mismo kung may makita sila dra magtawag sa amon nga opisina Anytime so that kami makaresponde. Kaya balo ka ining Dungon Creek Esplanade nga ini suludlon ini siya so wala pa kita sang deployment. But eventually for sure no kung magdamo na gid ang mga tao man dira no maga-deploy man kita sang Green Guard later on. Okay. Sir Garbanzos, ano sir ang natabo sir sa kwan? Sa sining the last time tubla tong nagsaka nga salakyan SUV gid man to sir kag ang balita nga mga naga-park shot na sir according sa barangay Sir Garbanzos. Oo. Yun no sang ginpost ato no sang isa sa naton diring maukod nga vlogger. So kami nag-react kami sa dudayon so that tan-awon da ng lugar. No kag nga amoy na no may nagkalabilin tigto nga botelya sang alcoholic drinks.
sa pag coordinate nila no kag pag pamangkot-mangkot dito no amo na naguluwa nga kung gabi no may mga napansin ang mga tao dira nga may naga-park shots wherein dito na mo nabalaan and then ina nga area ginaobra man nga daw private parking no kay ginapasaka dito nila ang mga ilang salakyan no so sunod sini no after coordination mo na gani ginpapurbahan ko kay pabutangan ko naman dira sa mga prohibition kag traffic signages para nga ini may makita ang mga tao nga nagakadto dira kung anong mga bawal. Pero sir, ginlagas pa natin bala itong naka-commit based sa pictures kado iyas ang isa ka page sir nga nagpalabot sa inyo? Ang wala na kami nag sini. The warning na lang to sir? Ato is lessons learned kag ang sunod nga may mag-violate pa na dira kag actually nga madakpan sang amon nga mga personnel tiya mo na tikitan ti kun wala sang mo nang gihambal ko pag wala sang driver ipa-clamping ana mo na Bombat siyam na bataan sa mga kabomba naton ang kabahin sa nanging statement man ni retired Colonel Udarco Garbanzos sa atong interview. Ti araw pag-send sila na sang source na vlogger ti base kon kontra yan or may kalaing sa sang buot. Pero the mere fact nga ginpasulod yang salakyan niya sa esplanade nga prohibited na dira sa aton sinima kabombo may sala na ini siya ti may plate number man ti why not abing himuon nga sample sang pusmo no ni Colonel Udarco Garbanzos himuon niya ning ihimplo nga tungod why nila ini maabtan pero may nag-report sila sa ila may ara man sang ebidensya coordinate sa to kay Mr. J. Kunlo sa may Land Transportation Office para nga ma-alarm ni para mabalaan niya nga nakakommit siya sang violation kag hindi gid siya makaluwas. Then that's the time nga amo na pabantayan na dira kung ano man dira ang imuon ni Sir Garbanzos nga mga adjustments but mas labing maayo kung masampulan naton ining nasambitan karon iya nga salakyan kay may plate number man na dira Bombo Angel mo matumod man nato sa LTO ipa-alarm to tapos kung tawag siya ni anong nang tawag bla renew sa sang iya sini iyang registration hindi niya pwede ma-renew iya sining registration until such time nga ma-settle niya kung ano man ang iya sining penalidad bangod sa pagpark sa iya sining salakyan or park shot sa esplanade kunti mayara sang ginatawag bala iyang manabat gid sa sining ginadumili nga ginbuhat sini niya hindi kay sa sunod pati sa sunod mayo kun magyan manada kag kung may makakita ti mayo ko ma-report man kay kung hindi ma-report be ti kunti why gyapon to pa Bombo Angel. Bombo Cham, kita mo ang do medyo atubang sa salakyan kung makitaan mo do apat ni sila ka mga kabataan do mga bataon pa man ang mga kanlado nagagkuan sila bla pamatanon lang guro kay ti kung mga bal kitak bataan do hindi pa man guro pwede makadrive sa lakyan kung mga bataan pamatanon mga early age gid nya kwa na middle age mga above 18 guro kay ti kung 17 16 ka ti hasta ka man sa students permit kag hindi ka pa pwede makakonsumo sang intoxicating liquor kay bawal ina di blaway na ginabaligyan mga mamo siniguro ang punto sinadre bata man yung kunti gulang kay may ebidensya titanigin coordinate ni sa LTO to para lagson gid para nga maserbi sining sampolo nga may bisan way naktuhan sang mga traffic enforcer or sa mga police dira or whatsoever kay ti may nauyatan nga ebidensya nga may ginlapas ini siya nga pagsulundan diri sa syudad therefore manabat gid siya Bombo Angel. Kag Bombo Cham actually may mga reports naman ni gali isad pa sa barangay nga level nga may mga information sila sa paglibot man nila gali nga may mga naga-park shop nila sa area kung naga-park
report kimos kapitan mayo kon ang impormasyon mo kap may payout sa muning adlaw lilintukin si nasig slebro mamamo ni nga maulubraon bin nga Gisman istoryan yung pa ko. Kaya lang ibang bot siyang ang problema man kay syempre dapat ako maga mo na ganing may level of hierarchy man especially sa responsibility ba lang ako level of hierarchy. Kita na gin nila bala nila nga hindi pwede posipos lang sila bisan sa wayway gid naton mayo ko nang bala mo na kap payout sa Birdes nyo lasing ko lang sa kagaw nara kami to abdek kaya mo, ayum-yum, diskilid ko si Kagawan Babas, Kagawan Babas. Jen? Pero bumot siya, may duwang talang balita, mandri sa bayan sa Iloilo City Hall, nakuhaan tas ang reaksyon ang chairman sa Committee on Women and Family sa bakin sa Iloilo City Council, ini ang may kaangtanan man sa duha ka mga minor de edad nga ginhimo nga lodging house ang dakpan abi mo siya maginhimo nga lodging house ang Lapas Cemetery sa aton pagpakigangot kay Councilor Attorney Frances Grace Parcon ang chairman sa nasambit niya komitiba iya ginpahayag mo siya nga nagapati ini siya nga dako ang role kuntani isang mga ginikanan sa pagpaintindi sa ilang mga kabataan kung ano nga mga bagay ang insakto kaga hindi dapat nga buluhaton especially kung amo sini nga topiko ang pag-istoryahan mo siyam kumbaga ang sex education. So suno sa iya nga dapat ang pagpaintindi diri sa mga ginikanan especially on the sex education dapat dako ini nga bagay bilang ilaman abi nga role bilang ginikanan mo siyam at the same time nakaplano ini siya magpakigangot na sa bahin sang CSWDO kag sa DSWD agud maistoryahan kung anong mga interventions nga dapat pag-obrahon kag on the legal matters or the legislation man agbong botsyam posible on the ordinance abi or sa resolution nga tiambal niya nga dapat ma-incorporate man ang sex education sa pagtudlo sa mga kabataan kag ang mensahe niya kisabi bumbot siya may mga sa gihapon may mga old school nagapati nga kung ang mga kabataan, tudloan mo nga, especially early age, about sex education, mas ma-prone sila. Pero tiyambal ni Councilor Parcon, nga dapat i-widen man sa mga ginikanan, kag iban abi nga mga individual, ang ilang pagpati, nga dapat samtang nag-evolve ang panimuo sa mga kabataan, dapat ang pag-approach man sa sining problema based on the sex education, dapat himuan man sang paagi bombot siya. At the same time, ang isa pa gidri ka punto ni Councilor Parcon sadto kuno as practicing lawyer until now, ngambal niya sadto may mga nakaptan ini siya nga kaso nga mga nadakpan man same with that act man abi nga nag-ubra sang hindi maayo ang public, most of them na dutlan gid kuno sang kaso bombot siya. Pamatian ta balang kabahin diri sang nanging pahayagman ni Councilor Attorney Frances Grace Parcon sa aton interview. May nagpakita sa akon sang post about na may nadakpan or ang isa sa ila nadakpan sa mga susante. So as chairperson of the Committee on Women and Family Relations, tagid ko ma-coordinate kita sa mga eskwelahan, hindi lang ang eskwelahan nga natungdan together with the Committee on Task Force Moral Values nga mamangkuton naton balang mga eskwelahan kay balaan mo ako nagapatigid nga ang ginikanan may importante gid nga bahin kung paano inapatsindi sa ila kabataan considering nga although alleged pa man lang nga minor sila ara gid ang role sa mga ginikanan kag sa tagsa ka mga eskwelahan and also we will coordinate with the DSWD kay and the CSWDO so that maka-intervention kita nga mga programs kung ano man maubrata sa ila pero ginapension data gid sa mga bata nga if ever gid man madakpan kamo sa akto pwede gid kamo mapiso kay ako I'm speaking on experience may ara akong mga kliyente nga kung madakpan sila doing alleged immoral acts sa mga public places, pwede sila mapriso. So, ginapensin din natin sa mga kabataan nga dapat
ang panumdumuhon nga bala nila ang ila obrahon nga makapekto sa ila ni sa future, and at the same time we are reminding ang mga ginikanan kag ang tagsa-tagsa ka mga eskwelahan nga may ala kita mga sex education class, so kung pwede i-incorporate sa mga aton nga mga sex ed class nga ipalsindi sa mga bata ang epekto sa pila ka adlaw kung ubrahon nyo ang ini nga mga akto. But as chairperson of the Committee on Women and Family Relations, I will coordinate with Councilor Young as chairperson of the Committee on Moral Values on how paano kita makabulig with the school sa mga ginikanan. So amo na ang aton pag-aubrahon. Nasubuan ka on your behalf kay since bilang ginikanan abi nga amo sini ang gindangtan sang duha ka mga kabataan kang Siyempre, morally sala gid ya ang ilao ginobra, although alleged pa malang ni bala mo kita sa bilang isa man ka abogado, innocent man ka no until proven guilty, but if given nga matuod ang ini nga mga aligasyon, ginakasubo ta siyempre bilang isa ka ginikanan, bilang isa man sadto ka estudyante, malaan naton kung ano bala ang long term effects ini if wala ta man ginapangayo, if natabo gid man to magbusong mi ang bata nga babaye, kung ano ang ini ang anong epekto ini sa iya nga futuro. So ginakasubo ta gid bilang isa ka babae, bilang isa ka iloy, kag bilang isa pa man kapamatanon na bilong pamangko sa pamatanon ng ini nga natabo. Uy, Jel. Mamatsyam na baten sa mga kabombo naton ang kabahin sang naging statement man ni Councilor Frances Grace Parcon sa atong interview. Isa pa gid sa mga iniya personal ko ni personal ko ni nga opinion, no. Tagsa-tagsa sa ato entitled man sa personal opinion tamo, but sang una sa eskwela ko pagkabati ko sang sex education. Siyempre bilang lalaki, ang nagsulod sa akon sinipaminsaron, tun-an kung paano ang ginatawag sining sex. Do mo sina. Ugaling kay ti bilang nag-eskwela sadto sa isa ka ginapadalagan sang mga madre nga or isa ka Catholic school, ti gilayon to yang agin explain in detail sa amon, no, nga maghamba ka nga sex education hindi kay parte sa pagpakigilawas or pagmuad, no, or pag-multiply, kundi iniiya pagtuon kung ano ang imo sining sexualidad, ano ang parts sang male kag sang female, no. Pero depende sa aton sini mga kabumbo, bala mo subong iya nga tsimpo makabati ka lang sang tinaga nga sex, lain na dayon ang persepsyon sang mga uling tubo, no. Lain kag matayog na bumbo angel mo. Ang iban sini gani may mga kilala ako nga medyo bata-bata sa akon, nakambal nga excited kami akon ang amon sini nga subject, sex education. Pinantasya kami amon niya, sir. Iyamakon mo sina, anong pantasyahan mo na kay gina-discuss kung anong parte isang lawas mo na para nga mangin familiar ikaw, paano mo na maprotehiran nga hindi ma-infect, so on and so forth, mahalungan, di mo labong angel. Pero galing, sa sex education, kung si Councilor Parcon pa ang mga ginikanan kuno matudlo, ti kalabanan sa mga ginikanan ni nagatrabaho bumbo angel, kag igo sila magkalitanay ni sa mga kabataan sini nila, mga alas 5, alas 6 na sang gabi, madigamo pa na sa nanay, madigamo pa sa tatay, ti panuayhan ma-plastar ni kaga mismo makapagtsinding ginikanan. Mas mayo, siguro, ti ara sa eskwelahan, ito ginatudlo naman ibala subong mo angel, di ba? Sa level pa lang mo sang health education bala, may ara naman ang daan nga like ang parts balaw
Kung ako yung gani isang una imbis nga ngalan nga sex education imuo na lang nga human anatomy, di ba? May mga mo man nga leksyon nga ginatudlo. Oh. Pero ang punto man di ba Bongbot Cham, if ever ginikanan bala sa level bisang balay kay may mga topics kisa nga amo na kung sa eskwelahan ka do ka kwan pamatian bala kisa, pero kung ara ka sa family do kumbaga mapaintindi on the level nga may moral kwan siya bala, may moral siya nga lesson nga makuha ang mga kabataan. Example ang mato ganing hambal nga kung himuon mo ang amo sini ang consequences kung amo ning obrahon mo mabusong siya, like that kind of pagpaintindi bala Bongbot Cham nga amo ning matabo. Ara na kita dira gel ginatudlo ako gapati ko sa tanan sini nga bulutuan ginatudlo ina. Pero ari naman ang isa karon ka do nagakontra. Ang pagpanagtag sang kondom kag ang pagtudlo sang safe sex. Oh. Nga kung sa diin mas maayo tani kung ining premarital sex, no? Kamigon nga isa ka immoral sini nga bagay kag sala ini sa matasang tawo or sa matasang Dios na gid, particularmente mga mo sini kung tani bala nga pasulod gid sa paminsaron sa mga pamatanon o galing kiti subong ang mga uling tubo namulat na nga daan iya sa mga advanced technology. Ara ka lang sa inyo balay, makakapot ka lang sa cellphone, as long as makakonect ikaw sa internet, tanan na pwede mo ma-explore dira. Bombo Angel, mo maning kung kumbaga pa konsekwensya sang abuso or sobra-sobra nga paggamit, no, sang sining mga ulihing or mga advanced technology nga ginatawag Bombo Angel. Dapat on the level pa lang sa family Bongbot Cham, ma-orient na ang mga kabataan nga amo ni immoral na siyang act if ever with the age of like hindi ka pa legal Bongbot Cham nga amo nang obrahon nimo, nag-start na siya sa family nga dapat i-inject na sang mga ginikanan sa pagpanimuot sang ilang mga kabataan. Ang pagpanagtag sang free condom ang usual man ang ginahambal sa mga advocate diri for safe sex bala Bongbot Cham nga for the legal age as much as possible nga kung gahatag sila sang kondom sa mga tawo nga may kinahanglanon sini, pero ang mga tawo yang nagalikaw or naga-practice sang abstinence wala man sang hambal nga pagpamilit abi nga magamit sila sang kondom kay on the first place which is okay gid na nga wala sila wala Bongbot Cham naga-engage sa amo sila nga bagay. The reason why nga do ang gray area with implementation of the modern approach kag traditional approach dapat mag-meet halfway para nga mabalance ang mga bagay-bagay kag pagpati sang mga kabataan samtang nagadako sila Bongbot Cham kay tibudlay nga ni subong madamo sa mga bagay nga pwede maka-influence sang ila nga pagpati sa mga kabobonaton. When the cat is away, the mouse will play. Amo na lang na. Jel? Pero amo na hopefully nga hindi ani matabo sa liwat Bongbot Cham nga amo sinibala moraliga ni ang balikaw sa Parkon nga bilang nanay na subuan ini siya kay siyempre bilang example kabataan motor bata mo ang nadakpan masubuan ka man kay siyempre amo nang nadangtan sang imo nga kabataan Bongbot Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Bisan ano pa na iya kambal sa nagapanagtago kung sa nag-advokasya sang safe sex. Bisan ano pa na kambal nila nga paralan ni sa mga adulta. At may masunod gid man guro no, may masunod man nati panigurado may masupak gid sina sa aton sini nga mga tagpalamati. Kay amuning budlay basta ang tupiko kasubong sini banwa. Ibangod man sa lamharon nga edad, grabe ang level sang curiosity. Dugangan pa sang impluwensya karon sang internet kag mga nakita nila sa tagsa kamatagadlaw sa social media.
Ti dira na iya banwa nagakapiktuhan man ang ila sini iyang paminsaron, nagakapiktuhan man ang ila sini iyang paghangop, kag paglantaw sa mga bagay-bagay. O kag amo na gani isa na siling tana sa bangod sa mataas sining nga level sang ila sining nga curiosity. Ini iya maadbenturar mapaadbenturar gid ini sila saton sining nga mga kabumbo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na kaligad sa takdang alauna. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Why gid ya sa may masabat dito kag daw kasubong iya nga mabudlay man galing kay base bala tama na gid ya kasakit pamatian pero sa bahin sang local government unit why gid to may mambal parti sa ginpagwa sini iyang cease and desist order sa plano nga pagguba sang hagdan sang simbahan bla. Why gid kuno sa may matugda dito iyang opisyal sa banwa sang Dingle. Anong Dingle may mga opisyal pa na dira? O kung base why na sila sang opisyal bla why lang kitak balo? Balikan tayo ni lakip na dugang pagid nga mga balita kag impormasyon police report sa pagbalik sa mumuanay sa udto matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iyang banda sa sining Marso as they are set to deliver another great musical show sa concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mong adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pagibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar
antes magbuka. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo, sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tingo ba ang mga lalabahan kag tingo? Murad Iloilo, Philippine Standard Time 50 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa balik na diri sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto. I-check naton si
Bombolin si Badi kaya ang National Historical Commission of the Philippines nag-issue sa cease and desist order sa local government unit sang Dingle kasunod sang plano nga pagpaguba sang hagdan sang simbahan kay sablag kuno ning hagdanan sang simbahan nga aglagyan sang mga salakyan dira mo iginapaguba ni sadto. Bombolin sa report, please go ahead. Ipauntat Bombotcham sa National Historical Commission of the Philippines ang plano sa local government unit sang Dingle nga pagguba sa makasaysayan nga hagdan sa St. John the Baptist Church sa nasambit nga banwa. Actually, Bombotcham madugay naman nga nagagawa ng information sa hanungod sa pagdemolish sa sining hagdan apang tiging kaalarma ini subong sa pila ka mga pumuluyo bangod sa mga nakitaan nga backhoe malapit sa simbahan, pero ining mga backhoe nga ini na nakitaan sa mga pumuluyo iya intended sa amat-amat nga pagkaayos ang plaza kay tidugay naman na naguntat ang ining construction sang ilang plaza. Bombotcham tagsubong naman nagliwat na tigina-amat-amat kaayo ang ining simbahan nga ini ara lang gini siya tabok lang gini siya sang plaza sang Banwa kag tisa nag-igad lang gid lamang nga Marso 3 ang date or petsa sa sining issuance pag-issue sa National Historical Commission of the Philippines sa sining cease and desist order ukon pagpauntat sa tanan nga aktibidad nga makaapekto sa hagdan sa nasambit nga simbahan. Kay ang gining hagdan nga ini way man ni siya nga gimbutang lang dira Bombotcham kundi nga tiupod ini siya sa pag-construct gid sang simbahan, so dugay na ni siya katama ang ining simbahan nga ini. So ginpabalo ni National Historical Commission of the Philippines Chair Regalado Trota Jose Jr. si Dingle Mayor Rufino Palabrica III nga ang 19th century staircase bilang important cultural property ginaprotektahan ini siya sa anuman nga modification o demolition. So hindi ni siya dapat paghilabdan in kaso kung ano man ang plano abi sa local government unit sa dalan malapit sa may simbahan. Kaya ang kung matandaan nato nagligad ang LGU sang Dingle nagpakig-istorya ini sila may discussion sa bahin sang Archdiocese of Haro kay gina-request na rin nila nga i-demolish ang hagdan bilang kabahin sang nagapadayon na redevelopment sang drainage sang public plaza. Pero may mga information nga nagwa sa bahin sang Archdiocese of Haro nga pamatukan nila ang inihingyo sang local government unit kiti ang ining St. John the Baptist Church under pa ini siya ang iyang jurisdiction sa Archdiocese of Haro. Sa sulat nagsilindarino si NHCP Chair Jose nga tinagakadapat nga ginakonsulta una ang NHCP sa anumang intervention na maka-affect bala Bombotcham sa integrity sa structure, especially nga dugay na ini antes pa man i-implementar ang kung ano man dala nga tinutuyo sa local government unit. Ginmanduan man ang alkalde nga magpasa sa permado nga development plan para sa redevelopment sa plaza sa diin nagakadapat nga tinagasunod ini sa National Cultural Heritage Act of 2009. Kati sa tion na hindi ini siya masunod, pahayag sang NHCP magapasaka sila sang kaso batok sa local government unit. So gina-remind gidari ang alkalde nga ang consultation sa mga cultural heritage concerns dapat involve gidari ang mga local government offices, ang mga stakeholders, kag nagkalain-lain ng mga organisasyon para nga malikawan ang kaangay nga mga issues in the future. So sa sining sulat naka-CC man ni sa aton man nga Haro Archbishop Romeo Lazo nga nag-retire na subong Bombotcham kag ang bahin sa local government unit sa Banwa sang Dingle. Gintry naton actually nga tinguhaan Bombotcham no nga makapakigangot sa local government unit sa Banwa sang Dingle sa ilang municipal engineer pero wala pa sang feedback, wala pa sang response as of the moment Bombotcham. Waay gid sang may nagasabat sa mga opisyal sang Dingle?
Wala pa Bombot Sam. Basi bala na may nag-trip sila somewhere? Oo. Amo gani ginahulat man actually ang response. I-check tabi kung may mga basi may nag-crash nga eroplano or may naglugdang nga barko nga ato sila to bala tananaw pahilayo lang ba usos ba hindi man. Kaga muna nga aga pinakigangot kita sa mga opisyal sa Dingli way gid sa mga sabat bisan isa. Bisan sa una Bombot Sam sa issue bala to sa Manila sa ilang Morogoro nga bridge isang nautod bala to ti duway man to kadungdong nga si Vice ba lang to gasabat ang ilal ka mo gani ang ilal kalde naka damo gani ka palabot sa minsay buta kung buhi pang alkalde ko no ara pa man siya Bombot Sama nagapangonsulta ti nagmayor ka pa kung mangonsulta ka man lang doktor ka na lang Amo gani, pero titingwan ta basi pa lang sako lang si Mayor. Araw-araw pila na katuig nga sinakuaing iya nga ang Murumuro Dam to, Murumuro Bridge to. Isyo ta to no 2023-24. Ti 2025 na ta, way gyapon gambal. Na ano nga klase ka. Sus Maria kagusip po. Basi nauya lang siya. No, yang may diferensya sa iya, ano? May tanan niya nga ngipon, may guab. Hindi siya kahambal, ano? Amo gani, wala ba Bombot Sam actually sang 2021 ni nag-issue man isang cease and desist order ang National Historical Commission sa ila mo sa Dingli Bombot Sam bangod sa sining redevelopment sang ilang plaza. So 2021 ni na ginuntat tapos dugin bangod nga ti wala nagasanto Bombot Sam ang ilang plano sa nagakadapat kuntani sa sa proseso sang NHCP. So gin-revise nila ang muto nga plano, gin-lift sang NHCP ang cease and desist order sa plaza ini siya sa 2022 pero ti subong lang tuig dugin ang ginamatamat kaayo amo man gani ang ginapagot sa mga pumuluyo sang Dingli kay kung diing lapit eleksyon ang pagulag sang plaza nila Bombot Sam. Ti para may pundo Amo gani. Basi wala pa pundo ligat kay ti bala mo sa national government to kung layo pa eleksyon para nga hapos na sila dumdumon kung ti mahulag sila kung lapit na lang eleksyon. Hindi man na iya siling tanan-tanan na lang niya sa mga local official ang iba nati amo ba na to? Pero ito blas ang kilala kong kusyonon niyang Central kag Terminal Market amo na pamangkot ko ni tingko sang nagarigna kag baho kag damo isyu kinawatay sa halin sa gawaday sang Arkabala din to saya. Ano mo na bla? Nga subong nyo lang ni ginapangsapak ang mga dugay na nga problema. Kung mag-amo-amo ng politiko, kung mag-amo-amo ng mga nagapapili, hindi nyo kayo pagbutuha. Dumduman lang ka muna nila kung may kinanglan sila sa inyo. Pero kung wala na sang kinanglan, diin nga jis. Kamulinse. Ang hugid Bombot Sam. Pero tingwaan ta, try tagid Bombot Sam nga tani mapakigangutan ang local government unit. Bisan sa municipal engineer's office na lang, makakuha kita sa ilaman nga response sa sining cease and desist order nga gindagdag sa ila sa National Historical Commission of the Philippines. Basi kinahanglan ta pa magsindi sang 7 ka pula nga kandila, 7 ka itom nga kandila, kag 7 ka puti nga kandila, kag mag-ihaw sang 7 ka baboy nga itom, kag 21 ka itom nga manok. Basi kinahanglan ta pa na imuon para lang mga makasabat sila da. Amo gani, pero try ta tingwaan ta Bombot Sam basi sulat man lang ang kinanglan nila. Kano ang mga opisyal dira sa Banwa sang Dingli? Apa? Hindi man. Mayo pa gani ang no offense men sa mga utod naton nga mga person with disability nga mga mga apa or mga ang ako man lang siniti mayo pa gani ang apa kay kabalo pa maghimo sang sound sila do wala gid.
Oh. Mm-mm. Di ba? Mayo pa nga pa gatingwa kung isa nga makahambal pero ti kung hindi madala sa ekspresyon ti sign language gatingwa pa gani apa ti sila ya opisyal na hindi pa kambal ngano man. Mm-mm. Oo, pisan sa ano na lang tani sa ilang alkalde kati ang letter or ang cease and desist order address sa alkalde sa Dingle, Bombotsamo. Ti ano ganing ala ni Mayor ne? Si Mayor Rufino Palabrica III. Ti Mayor, pila na ka mga issues dira nga nagaluntad kang natabo sa imo siniyang banwa ti abi i-explicar man, no? I-explicar man kung ano dira ang sistema kuno plastada dira kag kung do hindi ka gid ka explicar pwede ka man ka may tulinan ka dira nga tao nga spokesperson or interpreter. Basi iblaya ang lingway na balaan ni Mayor Rufino Palabrica intergalactic kag gusto ya sang interpret parehas bala sa ICC to. O International Criminal Court nagapangita subong sang translator in Filipino kag in Cebuano. Di ba? Di ba si kung kinanglaman si Mayor Palabrica sang interpreter or spokesperson, damo man dira guro sang maalam sa banwa sang Dingle nga kapable sa paghatag sang impormasyon na bombolinse. Sakto gid Bombotsamo parang ngatin sigida makatag man sila sang pathag kag magbatian man sa mga pumuluyo sa banwa sang Dingle ang side man sa local government unit sa Dingle, Bombotsamo. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid da Bombo Lindsay Bade. Hambal gani bala Bombo Lin sang maestro ko sang una, no? Sang naga oral recitation kami. No? Sang naga oral recitation kami. Before pa man mag-start hambal ya sa amon, siling ya ang aton nga oral recitation subong class. No? Nagadepende ang inyo ang inyo nga grado nagadepende sa kung ano ang inyo nga opinion sa isa ka topiko. No? So paano nyo na maplastar? Anong inyo punto? Kag kung paano nyo na i-defend ang inyo nga punto, dira ako mabase sa inyo sini nga mga grado. No? Amo nang hambal sa amon sining professor. But before we start, hambal ya sining luyag ko lang nga ihatag si ay inyo ining hurubaton. Oh. Ining hurubaton nga basi pa lang marealisar nyo na kung anong sitwasyon nyo subong. Oh. Hambal sa amon nga professor, the more you talk, more mistakes. More talk, more mistakes. Less talk, less mistakes. No talk, no talk. Dayon yun kadlaw. Sinya ang punto ya mo sini. Sinya plastaran nyo ako sang brief but concise nga opinion nyo sa isa ka topiko. And then, i-defend nyo inang punto nyo, brief and concise. Why na sang damo pa nga mga wiras-wiras? Sili niya kay kung iplastar nyo na, wakal-wakal ka mo sa nga mo sini, amusad to, sili niya kag sala na nga daan ng inyo sini iyang punto or nagabalabang ng inyo sini nga punto. But silingon, more talk, more mistakes. Less talk, less mistakes. Pero kung no talk, no talk, but siliyon sina, no utok. Ang makabulig sina sa imo, damo, subong sang mga batsuyan. Request ka lang na, kung damo pa utok, no? Padugangan mo yung batsoy, para nga magka-utok-utok ka man. Lapaw rin kita sa latin sa aton sining pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Siya Mablanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang
Cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kung pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sang good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw.
Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon, maayong hapon sa internet mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. On a Wednesday, nami man kinagaulan-ulan no? Sa mga nagkalainday nga parte, dari sa syudad sang Iloilo. Although,
as we were traveling kaina from Mandurriao, coming here sa city, hindi tanan nga dalan basa. So that means, no, kundiin lang ang mga areas ang nag-ulan. But ox na ina, at least nakabuhin sang kainiton sa ato nga panahon. So I just hope everybody is smiling, especially those nga ari diri subong sa syudad sang Iloilo. Kumusta na kamo? Kagumusta man ang iba naton dira nga mga suki sa mga nagkalain-lain na mga bahin sa Pilipinas, sa mga kaprobinsyahanan, sa mga banwa-banwa, kumusta dira ang sitwasyon sa inyo, ang kondisyon sa atong nga panahon? I hope tolerable. Anyway, sa sininga hapon, balik kita sa pagdulong sa inyo sa atong nga mga kasaysayan, atong nga mangin kalingawan, para sa sininga hapon, hindi lang kalingawan, kundi kuluhaan man sa mga inspirasyon kag mga motivations sa atong nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Gani, ginaagda ko man kamo dira nga mga wala pa naka-join diri sa kahapon namang program. Sa mga istorya ninyo dira nga ginapakatago-tago nyo gid, it's high time nga pagwaon nyo na ina. And write your stories, email, share diri sa kahapon lamang program, paki-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gihapon nga isulat ang mga kasaysayan kag ipadala lang or idulong diri sa Sky City Tower sa may Mapa Street, Iloilo City. Pero man nga i-care off nyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na aton nga ambahanon para sa inyo tanan, but before that, sa aton gilianay, no, nga Election Day Countdown. 54 dias na lang bago kita mag 1-2-1-2 padulong sa mga presento para nga mag-cast sang aton nga boto. So don't forget, we have to go out when we have to be heard. Boto kita 54 days before Election Day. Kagani naman ang aton nabahanon para sa inyo this afternoon from Dante Beriong, Kabuhi sang Kabuhi ko. Welcome sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugay. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka
Mando diri sa akong luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nagit magpad-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi, sang kabuhi ko. Dante Beryong para sa inyo mga kabombo. Welcome again diri sa kahapon lamang program. 20 minutos makalipas ang takna nga alas 2. Hello gid sa bago din na nagbukas ng ilang gadget or sa ilang mga radio sets. Welcome diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Here's our first story for this afternoon from Jocelyn, sa 5th District. My ever dearest Tita Regine. Una sa tanan, ginatami ako gid. Sa maayong hapon, ang tanan nga staff sa Bombo Radio. Ang tanan man nga matag palamati, kag ang nagalantaw sa nga programa sa ilang nga mga gadgets. Ilabi na gid sa imo Tita Regine. 30 years old na ang akong edad, kag may inagihan man ako sa kabuhi nga hindi ko gid malimtan. Bisan pilit ko nga ginakalimtan, pero do hindi gid makakas sa akon nga isip. Isa ini kahitabo sa akon kabuhi nga nagtulod sa akon. Nga kuntani, utason ang akon kabuhi, apang salamat sa Ginoo, nga ginpasanag pa niya ang akon nga kaisipan. 5 gali kami ka mag-ulutod, Tita Regine. 3 ang lalaki, kag 2 lang kami ang babayi. Ika-3 ako. Hindi gid man kami tamaan kapigado, makakaon man kami, sang 3 ka beses sa isa ka adlaw. Amula na ugaling, nabudlayan ang amon mga ginikanan sa pagpaeskwela sa amon sa kolehiyo. Gani nga wala dayon ako makaeskwela sa college kay ginpauna anay ang amon kamagulangan. After high school, nagtrabaho na lang ako sa amon banwa sa isa ka kalan-an kung sa diin diri ko nakilala ang akon nga nobyo nga tawgon ta lang kay Rex. Si Rex mabuot, mahipos, kag tama kamapi na lang gaon sa akon. Nahulog ang akon buot sa iya, bangod tama siya kaseryoso, kag madamo ang iya mga handom sa kabuhi. Kaangay ko man. Isa ka working student sad si Rex, kag dira siya permi nagakaon sa amon kalan-an, kay tabok lang ini sang iya ginaeskwelahan. 2 ka tuig ang akon nga pag-obra didto, kag 3rd year college na sadto si Rex, sang nagdesisyon ako nga mag-untat na obra, kag magkadto sa syudad, para didto naman magtrabaho, kay ang plano ko, ma-apply ako sa isa ka grocery store para dako-dako man ang akon nga sweldo kag masupot ako para makaeskwela ako sa college. Kung hulaton ko pa nga makatapos ang akon magulang, siguro madugay-dugayan ka pa, kay may isa pagid ako ka magulang nga amo ang rason nga paeskwelahon sang amon ginikanan, kay amo ini ang ila ginhambal sa amon nga amat-amat lang ang ilang nga pagpaeskwela sa amon sa college. Kag para nga kun may magulang na kami nga makatapos, sila makabulig na sa amon nga pag-eskwela. So naghambal ako kay Rex sang una. Do hindi pa siya luyag, bangod magalayo ay kami, apang sangulihi, naintindihan niya man tita, kay balaan niya, nga para man ini sa handom ko sa kabuhi. Sa nasiling ko na, pareho kami nga mataas ang amon handom. Kag syempre, isa pa Tita Regine, hindi man ako luyag, nga sa ulihi, siya ya professional, tapos ako hindi. So amo ini ang ginpa-intsendi ko sa iya, kag salamat, kay nasanagan siya. Gani, ginsuportahan niya ang akong desisyon. So nagkadto ako sa syudad,
pagkatapos nga nabaton ako sa akong gina-applyan nga isa ka grocery store. Ginupdan man ako ni Rex sang nangita ako boarding house kag para nga matultulan man niya kung makapamasyal siya sa akon. Sa nagumpisa ako obra, do na maguhan ako Tita Reg, kay permi lang busy sako kag madamo sa manugbakal sa sininga grocery store. Nagumpisa ako bilang bagger, kay sang ulihi, gin-train ako para mangin cashier. Sa dalayon, nag-enjoy na ako sa akon nga obra, kag madamo na ako sa mga nangin friends sa akon man nga mga upod. Sang una, kada Domingo ang pagmamasyar ni Rex sa akon, kay wala siya klase, kag timing man nga ina ang akon nga day off. Apang sang ulihi, hindi na kada semana ang iya nga pagpamasyar sa akon, kay masako na siya sa iya nga mga paperworks kag sa iya nga tulunan. Naintindihan ko man, kag wala nagalain ang akon nga buot. Gani, nga bisan malaka, pero sa gihapon, makakitanay pa man kami kung makatsyempo kami nga duha. Sa amon gali o dubrahan, may bago nagsulod, tawagon ta lang kay Toto. Si Toto, guwapo, mataas, mapisan, kag tama ka friendly sa tanan. Nakahibalo ang akon mga kaupdanan nga may nobyo ako. Kay sa pila ka beses nga nakakadto sa akon si Rex, napakilala ko man sa ila. Si Toto, tama ka friendly sa tanan as I have said. Lalaki man o babae, super friendly siya. Sang ulihi, na-notice ko nga permi niya ako ginatulok, kag kung madakpan ko, dayon niya pangilay. Why ko lang ginasapak, Tita Regine? Ang amon relasyon ni Rex, bisan hindi na kami masami nga nagakitaay, pero stable sa gihapon, kay nagabawi kami sa text kag call kung gabi. Sa nagabot ang Christmas, syempre nag-Christmas party kami. Masadya kami tanan, kag kumo party, syempre may kinananay, may inom-inom. Tanan kami nag-ilinom man, pero ako, kay namaguhan sa pag-inom, nauna ako nga nahubog. Pero hindi man gid tama kahubog. Nagalingin lang ang akon ulo. Gani nga nagpahigad na lang ako. Samtang sige ang sinadya sang akon mga kaupdanan. Sang ulihi, nagpalapit sa akon si Toto kag inistorya ako. Nagapiyong-piyong na sadtong akon mata. Ang iya ginhimo, gintagaan niya ako isa ka pitsil nga tubig, ginambalan nga amat-amaton ko kuno inom ang tubig para dasig ako maumpawan. Nagambal pa siya nga hindi niya ako paghalinan, tubtub hindi ko maubos ang tubig. Gani ang natabo, ara lang siya sa akon iping, kag ginabantayan ang akon pag-inom sang tubig. Ginambalan niya pagid ako, nga inom ihi lang kuno ang akon himuon, para dasig ako nga maumpawan. Ginsunod ko siya, kag matuod gid man, nabatyagan ko, nga nadula na ang lingin sang akon ulo, kag nadula naman ang akon katuyo. Paano hindi madula? Kay wala untat ang pagpakadlaw sa ako ni Toto. Madamo siya sang istorya nga ginashare nga kaladlawan. Amusad to ang ginhalinan Tita Regine nga nangin magbarkada kami. Upod man sang iban panamon nga mga kaupdanan. May mga beses nga after sang amon work, nagagwa kami kag manyapon. Ulo istorya, kag diretso na kami puli sa amon tagsa kag ginapulian. Pero sa pila ka beses, ginadulong ako ni Toto. Para kuno, nga safe ako. So ginambalan po ko pa siya gani, nga ti, nga ako lang ang ginadulong mo, how? Nga si Jane, wala mo yung ginadulong. Si Jane, bali upod man ni namon, kag dalaga, single. Wala pa sang nobyo. Pero nakibot ako sa naghambal si Toto, nga bangod special ako kuno para sa iya. Nagkadlaw pa ako kag naghambal, nga uy, hindi ka pala mag-joke sa among sina. Pero nagambal siya, nga wala man kuno siya nag-joke. Amo to, nga nagseryoso man ako, kag ginambalan ko siya, nga kung ano man ang ginaplano niya, hindi niya napagpadayunon kay may nobyo na ako. Pero nasagap-sabat pagid siya tita, hambal niya, tinobyo pa man lang na, hindi pa man bana. So halinsad to, medyo nagdistansya na ako sa iya, kag wala na ako gani nagaupod kung maghagaday kami nga magwa para manyapon. Pero mas nangin porsigido naman siya. Gintodo niya ang pagpangaluyag sa akon, kag wala niya ini ginatago sa amon kaupdanan nga nagapangaluyag sa iya. Do ako lang gani ang nahuya. Sa bahin ni Rex,
Wala ako nalang iniginsugid sa iya, kay hindi na ako luyag, nga mag-worry siya or basi madisturbo ang iyang concentration sa pag-eskwela. Isa pa, confident man ako nga hindi mahulog ang akong buot kay Toto. Pero isa ka best, Tita Regine. Nanghagad si Toto nga mamiyesta ko no sa ila lugar. Timing man nga day off ko, kag wala man nakapamasyar si Rex sa akon, bangod may ginatapos ko no siya nga ulubrahon para sa isa niya ka subject. Hindi kuntani ako mag-upod. Apang nakibot ako, ng iban nga mga kaupod ko, nagapilit gid sa akon. Ang iban day off man nila, kagang iban ginfailan nila bakasyon. Ang hambal nila, nga kinahanglan man kuno nga mag-enjoy kami, kag sigurado nga masadya didto sa kanday Toto kati fiesta sa ila. Sang sa magtulog man lang kuno ako, kundi mag-upod na lang ako. Wala gid nila ako paguntatan kung wala ako nagpasugot. Gani, mga 5 kami tanan nga nag-upod kadto sa lugar nanday Toto. Sang dito na kami, tuman gid man kasadya kag namayli pagani kami. Nangin extra close gid sa akon si Toto, kag todo ang pag-atipan niya sa amon, ilabi na gid sa akon. Didto na kami ginpatulog sa iya ginikanan, kag naghambal nga aga pa kami magpauli para nga hindi kami maka-absent sa amon obra. Sang gabi nga ina, may inom-inom naman, kag tanan kami ginhatagan sang botelya. Gipagbigyan ko man, hasta nga naubos ko gid, kag husto ko lang itulog. Wala na ako sang nadumduman pa, apang sang kaagahon na, nakibot na lang ako, nga ara na ako sa isa ka kwarto, wala sang bayo, kag nagatanday sa akon si Toto. Daw malipong ako, Tita Regine, daw hindi ako magpati, nga amusad to nga sitwasyon, ang akon nga mabugtawan. Ginpamatyagan ko ang akon kaugalingon, kag nabatyagan ko, nga nagapalanakit ang akon lawas. Nabalan ko gid, nga ginmitiran ako ni Toto. Naghibi ako, kag ginasumbag ko siya nga ginaguramos, kag ginasuknaan, kun nga ang ginhimo niya ato sa akon. Apang ang iya hambal, nga bangod kuno palangga niya ako, kag handa siya nga tindugan ang iya nga ginhimo sa akon. Daw hindi maguntat ang akon nga paghibi, Tita Regine, daw hindi ako makapati, nga sa isa lang kapisok, amo na ato ang akon madangtan. Dali-dali ako nga nag-ilis kag naglakat, maayo kay timing man nga may naglabay nga salakyan, dayon ko sakay nga nagatalaramos ang akon nga luha, kag maayo kay wala na ako maabtan ni Toto. Pag-abot ko sa boarding house, dayon ko sulod sa kwarto ko kag maghibi nga maghibi. Wala na ako nagsulod sa akong trabaho. Hindi ako kabalo kung anong akong himuon. Paano ko ini isugid kay Rex? Paano kung magbusong ako? Paano ko atubangon ang akong mga ginikanan? Dugay-dugay, ara na si Toto. Nagapanuktok siya sa akong nga kwarto, pero wala ko gid siya ginbuksan. Nainit gid ako sa iya. Bangod hindi ako kabalo kung anong akong nga himuon, Tita Regine, nagpauli ako sa balay. Nangita lang ako sang alibay sa akong ginikanan nga nagtapos na ang akong nga kontrata. Apang sa matuod, tita, wala pa. Bangod hindi man ako kabalo kung paano ko at tubangon si Rex. Wala naman ako nag-contact sa iya. Wala ako na ginasabat ang iya nga text kag calls. Ginambalan ko lang siya nga okay lang ako kag matawag lang ugaling ako sa iya kung ready na ako nga mag-istorya sa iya. Balaan ko nga nagalibog ang ulo ni Rex pero hindi gid ako handa nga tubangon siya kag nahuya gid ako sa natabo sa akon. Ang ginapangamuyo ko na lang nga hindi magbunga ang ginhimo sa akon ni Toto. Isa ka bes, nakibot ako nga may nagaistorya sa sala. Sa nagwa ako, nakibot ako nga ara si Toto. Kag ginaistorya niya ang akon mga ginikanan. Ginmudloan ko siya sa akon mata bilang senyas nga hindi ako luyag nga may isugid siya sa akon ginikanan. Apang sa reaksyon sa akon iloy kag amay, nabasa ko nga ginsugid na sa ila ni Toto ang tanan. Ginistorya ako ni nanay kag tatay, kag ginpamangkot kung ano ang desisyon ko, kay nagambal ko no si Toto nga handa niya ako nga pakasalan. Naghambal ako nga hindi ako magpakasal kay Toto, kay wala ko man siya ginahigugma, kag nainit gid ako sa iyang ginhimo sa akon. Ang mga ginikanan ko, Tita Regine, mga konserbatibo, kag ang ginahambal nila ni nanay sa akon, nga kundiin kuno ako nadasma, didto ako mabangon.
Gisabat ko sila, paano si Rex? Siya ang ginahigugma ko. Ang ilahambal, mabaton ka paayhan ni Rex pagkatapos na natabo nga ini sa imo. Amo ato Tita Regine, nga nangisog ako nga istoryahon si Rex, kaginsugid sa iya ang tanan. Nakita ko ang kaakig sa iya guya, kag ginpamangkot ko siya, kun bala mabaton pa niya ako, wala ako sang sabat nga nakuha. Dayon ko na lang talikod, kag wala mo lubalikid nga naglakad. Pag-abot ko sa balay, gusto ko na lang nga tapuson ang akong kabuhi. Nagkuha ako sang blade, kay buot ko nga gutlon ang akong nga pulso. Apa nakibot ako, nga gulpi lang, nahulog ang cross nga nagatungtong sa akong gamay nga altar sa kwarto. Didto, kag noon nahimasmasan ako, kag wala ko gindayon ang akong malain nga plano. Nagpangamuyo ako, kag naghambal, nga Lord, kung ano man ang mga plano mo para sa akon, ginatugyan ko sa imo ang tanan. To make the long story short, Tita Regine, nagabot gid ang ginakulbaan ko. Nagbusong ako. Kag syempre, ang amay si Toto. Bangod sini, wala na gid ako nakapalagyo sa iya. Ginkasal kami, kag sa una nga bahin sa amon nga pag-upod, ginpabudlayan ko gid siya. Apang sang nagbata ako, nakita ko kung paano ang pag-ulikid niya sa amon sang bata. Ginhimo niya gid ang tanan para madula ang akon nga kalain sang buot sa iya. Sa malipot nga istorya, nabaton ko si Toto bilang akon bana, kagamay sang akon anak. Si Rex, nakatapos sa iya pag-eskwela, kag sa pagkahibalo ko, ato siya subong dito sa Manila, nagatrabaho, kag may pamilya naman siya. Matuod gid man nga hindi naton hawak ang aton kapalaran. Siguro hindi gid kami para sa isa kag isa ni Rex. Para mangin malipayon man ang akon nga kabuhi, gintun-an ko na lang nga patawaron kag batunon si Toto. Sa subong malipayon kami sa amon simple nga pagpangabuhi. Hasta na lang diri Tita Regine, madamo nga salamat sa pagbasa mo sang akon nga sulat. Truly yours, Jocelyn, sang 5th District. Well, Jocelyn, you did the right way, no? Ang pagpatawad is really releasing and giving you the freedom nga makakas whatever it is nga burden nga ara sa imo nga sulod sa nga tagipusoon, and embracing the reality is also good. You have seen nga desidido gid si Toto, maybe lumapaw gid ang iya nga pagpalangga sa imo to the point nga nahimo niya ang ina nga butang para lang nga masigurado nga mangin iya ka gid. Not a good start, but nangin very remorseful siya kag ginpakita niya gid sa imo nga desidido siya kag kun ano niya ikaw kapalangga. Well, sometimes no, God really works in mysterious ways. Mga plano naton, better gid ang mga plano ni Lord para sa aton. He works in different ways. Kag because nga you have decided to make your life also happy with Toto, since ginbaton mo na lang, atian mo na ang natabo, gin-forgive mo na siya, kag nakita mo man, no matter nga ginpabudlayan mo siya sa mga first few months siguro sa inyo nga pag-upod, because ara pa ang kaugot sa imo nga tagipusoon, but nag-meltdown ikaw upon seeing nga ginhimo niya gid ang tanan para nga makuha ang imo nga buot, and also to prove to you how much He loves you. Pero kung sa bagay, kung balik-balikan ta lang, there are also things that you could have done para nga mas nangin established kag secured ang imong relationship sa kay Rex, but we do not know for whatever reasons nga nagkadto sa amo sinitanan. So because nga ara na ina, you just decided to embrace reality and atubangon ini and decided to be happy
with whatever life would bring you with this person nga wala mo naluyagan sang una, but now you have already accepted, seeing nga truly palangga niya gid man ikaw kag ang inyo nga anak. The fact nga ginhimo niya gid ang tanan, no, para nga mapalipay ikaw regardless nga wrong start man ang iya nga ginhimo, but then again, no, He's worth forgiving and He's worth giving a chance. So now you are happy because kintagaan mo siya tsansa, and because ang mga ginapanghimo niya nga pag pakita kung ano niya ikaw kapalangga, ara na nagtubo na gid sa matuod-tuod ang imo man nga pagpalangga para sa iya. So you have built your own family, you have created a family, take care of that family, and let love always prevail sa inyo nga pag-upod bilang mag-asawa. Si Rex, well, he has now his own family. May ara naman siya nga pathways nga gin sunod kag ikaw man, no? Be happy and let your relationship work with Toto because amo na ina, no? Ang nangin resulta sang tanan. But anyway, as I have said, since nabaton mo naman and you have let go sang imo nga mga hurts and na-forgive mo na si Toto, so there's no reason para nga hindi ka mo magmalipayon. So salamat kid sa liwat, sa gin-share mo diri sa amon nga istorya, Jocelyn, sang 5th District. 2:41 ang atong nga oras, magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Pahibaloon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutsyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa contexts kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig.
Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Balikitan rin sa kahapon lamang program and on to our next story. Ari ang episode naman with or entitled A Sister by Heart coming from NB. Mahal kong Tita Regine. Kumusta naman kamo dyan? All staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita. Sa talan ng mga KLP lovers, maayad-ayad gingahapon sa inyo tanan. Hello out there. Have you found yourself on the seat where you feel you are comfortable? Mga utod, hindi bala sa oras nga nasubuan kita, aton kasami ginalingaw, aton kaugalingon sa pagkanta-kanta. I don't know if you're familiar with the stanza of this song, akon ipaimambit sa inyo karon. Sometimes all the world can seem so friendless, and the road ahead so endless, and the dream so far away. Sometimes when I almost to surrender, then I stop and I remember I have you to save my day. I know this song from the Carpenters. Sometimes sa aton nga pag-isahanon, sa malino nga palibot, matayog ang aton paminsaron, kung sa diin, mao kayan duman ang nalubong na nga mga hitabo sang unang panahon. Tita Regine, malingaw man kita kadayang Facebook karon, I was surprised to see unknowingly the FB account of my friend Jessa, the daughter of Attorney L. Nag-eskwela pa siya kag ako nagamaestra na sadto nga panahon. Since nag-close siya sa akon, hindi man mahimo nga hindi ko siya paghatagan sang panahon. Ang iya mami, nagamaestra man in the same school where I was teaching. Very strict, especially sa ilang mga anak, kung may mga problema sa ilang pagtuon. Ano pa, si Jessa nagapaamulya kapatudlo sa akon during her and my vacant period. Naluoy man ako sa iya, kag akong ginatingwaan nga matudloan. Doon nag-avoid lang bala si Jessa sang trouble, kay na aking iya mami, sa maestra nga sala ang gintudlo sa iya manghod. Uso pa man sa traditional teaching ang mag-memorize orally sa mga rules. Karon, hay nabatian sang ila mami. Gintawag ang iya manghod kag koreksyonan. Ang bata hindi magbati sa iya mami sa rason nga amo gidi ang gintudlo ni ma'am. Bao, no? Basta hambal ni ma'am, amo gina iya ang husto. Sa mga bata tuod, no? Sa mga estudyante. Sa pagpadayon, sobra ang pagtuos ng bata sa maestra niya, sang sa iya mami. So during our meeting, it was taken up in our agenda. The important roles of the teachers in teaching the students carefully and correctly to the fact that the daughter could hardly believe the mother's correction from the teacher's error in the presented lesson. Waay lang gin-mention ang pangalan sang teacher, pero syempre, ma-feel sang natungdan. After our meeting, ginpatawag sang principal ang maestra, kay ginsumbong ni mami nila. Nahusay man gani ito nga problema sa office of the principal, pero naglain gid ang buot sang maestra. Amo to ang kabangdanan, nga gin-reshuffling kami. Ako na ang ginpa-handle sang graduating class, kag ang maestra, ginsaylo sa first year. Kag nalipay si Jessa, nga sa graduating class na ako gin-assign. Ay about, Tita Regine, tama kadugay, nga wala nagabugno ang maestra sa mami nila, mami nanday Jessa. Pero pag graduation nga naatol man sa Lunes Santo sang Semana Santa, na-realize gid man niya siguro nga sala gid man niya. Since sila first-year teachers ang na-assign sa Food and Refreshment Committee, iya gid gintuyo sang maestra si Miss P nga siya ang mag-serve sa mami nila Jessa nga si Ma'am D. Gani, nagbugnuhanay sila kag naghaksanay.
Dayon nagambal si Miss P kay Ma'am D. Ma'am D, I'm so sorry sang nagligad. Nagsabat si Ma'am D, Miss P, waay na to Let's forget the past and face the present with a smile. Okay? Thank you so much, Ma'am D. Lenten week na subong, kag hindi ako mahimutang, kung hindi magbalik ang aton maayo nga pagtamdanay subong. Hambal ni Miss P. Ang sabat ni Ma'am D, if the Lord had forgiven us our sins, why rason nga kita iya mga anak hindi makapasaylo sang aton isig katawo. So, malipayo na ang duha nga nagka-reconcile. Sa pagpadayon ko, si Jessa nag-graduate sa high school with special awards kay waay siya makaagi sa 3rd year. Na-promote siya diretso sa 4th year. Tapos ang silo sila puyo sa Manila kay gina-hire si attorney sa maayong trabaho. Kag si Ma'am D, nadawat man tuya, magmaestra. Kagin prefer nila nga dito pa eskwelahon sa college ang duwa ka bata. Time flies so fast. Kag dawaay lang mahibalui, nag-graduate si Jessa as cum laude sa College of Nursing. The family then was very grateful to our Lord kag they offered a Thanksgiving Mass and shared a Thanksgiving lunch sa restaurant. Then, Jessa applied to work in one of the hospitals in Manila. But after a year, she applied abroad. That her salary in Manila is triple of the one offered abroad. Hence, she grabbed that rare opportunity. That was the last moment nga nakakommunicate pa kami. Pagtrabaho na niya sa abroad, waay na. Nagka-busy na siguro siya until na-stop na gid. Just imagine, sobra gid 30 years nga waay na gid kami communication. Sa waay ko ginpaabot, ginsurpresa ako ni Prinsesa, my niece, sang touch screen nga cellphone pag birthday ko. Iya ako gintudloan, kag bigla lang nakita ko ang pangalan ni Jessa. Hala ka, si Jessa bagyod kini? So ginusisa ko anay ang iya nga profile kung siya bagyod. Nakita ko iya picture kag akong dayon gin pangamusta. Puwerte ang iya pasalamat kay dugay na niya gin-search ang pangalan ko. Pero waay gid, kay waay pa ako touch screen nga cellphone kaniadto. Nagmantener lang gamit sang keypad. Daw hindi mautod ang amon nga chat. Mauntat man gani, tapos ma-message naman kag mag-video call. Ang sobra bala nga paghidlawanay. Haros adlaw-adlaw, naga-message siya. Kung ano ang iya mga problema, permina ginaistorya sa akon. Ang masubo pagid, kay temprano pa man nagpanaw sa pihak nga kinabuhi, ila mommy and daddy. Waay na ila sisters and brothers kinabiktima sila sang pandemic. Kasubo gid sang iya pag-recall sang nagkaratabo, while we didn't have yet the communication. Kasakit sang iya paghibubunot pag-istorya sang nagkaratabo, kag waay ko man mapunggi ang akon nga paghiribion, maskin ginaigham-igham ko lang unta nga hindi kaayo mahilata nga nagatinuro man ang akon luha. Naghambal si Jessa, Ma'am NB, daw nalabot ko gid ang langit. Sugod pagkita ay naton sa Facebook. So dako gid ang akon kalipay. Pagpasalamat kay Lord nga nagkitaay kita sa kadugay na nga pangitaay. Nakahibalo gid ang aton mahal nga Ginoo nga ginapangita ko ikaw, Ma'am NB, kag iya ginsabat ang panawagan ko. Jessa said, I love you so much, Lord. I praise you, and I'm very, very grateful that at last I have found my dearest Ma'am NB. Ginoo na tumbasan ang kasakit kag kasubo ko nga ginantos sa kadugayan nga panahon. Salamat gid sa liwat Ginoo sang imo kaayo. Ari na ang akong ginakahidlawan, ginapalangga. Si Ma'am NB ngang iya ginpangtudlo, ginpanglaygay kag pagpalangga. Akon ginbalon sa akon panglakaton. Salamat gid kaayo, Lord, may mapautwasan na ako sang akon mga problema. Halin sadto, sige na kami chat, kag akon man siya permi gina-message, ginalaygayan. Sa gihapon, personal man, o kung hindi, gina-entertain ko tanan. Ang kasubo iya ginbatsyag, sang pagkawala sang iya mga ginikanan kag kauturan, ginabalik-balikan niya nga nagahiribion sa pagbasol sang iya kaugalingon, nga waay niya maserbisyuhan ang iya mga ginikanan kag kauturan,
Sang panahon nga ginkinahanglan siya to care for them, being a nurse. I told her, Jessa, I think you need to confess that matter to our Heavenly Father and merciful God to forgive you. Be frank to open everything to Him so that He will be able to understand your side. Para sa katuyuan nga maglinong na ang imuhuna-huna, mga muyo ikaw anay, mangayo sang kapatawaran sang imo mga kasalanan, sang imo mga kakulangan. Then offer a prayer for the forgiveness of their sins and a mass for the repose of their souls. Kabay pa sa amudia nga pamaagi, hindi na ikaw paghasulon, kag magalinong ang imo kaugalingon. Abi mo tita, humble ni Jessa, Ma'am NB, mayutani kung magbakasyon ka diri sa Amerika. Maskin 1 year lang or more than that, maupod ka mo ni M. Akon manghod by next year. Ilibre ko imo back and forth nga fare para makadayan-dayan kita nga tatlo. Kanami isang i-offer, nga doon na ganyat mandaan ako. O galing, hindi pwede. Nabudlayan na ako magbiyahe. I told her about my situation and she keeps on asking me about my medicines kay iya ako padalaan. Pero nagabaribad gid ako. I said, thank you so much for your offer. I think you need not bother yourself about me. I can still manage myself. Just help me pray that our greatest ultimate world healer, our merciful God, will heal my sickness to recover me good health for a long life. If you have time to spend your vacation sa Pilipinas, pahibalua lang ako. Ipasugat ko ikaw sa airport, okay? Thank you so much, Ma'am NB. You are not my sister by blood, but a beloved sister by heart. Till then, tita, and see you by the next meal. Salamat kay tita. Long live kita tanan sa KLP. May the Holy Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit sustain and guide you and your loved ones. Sincerely, NB, sang Iloilo Province. It's an answered prayer, no, for both of you that one day makakommunicate ka muliwat kag ginallow gid ni Lord. So from here on, you can listen to one another and especially, mas mapayupayuhan, mas mabuligan, kag mas ma-comfort mo gid si Jessa. Way kita kabalo, who knows? Basing yang gina-request sa imo, nga bakasyon ka dito sa Amerika, nga siya ang bahala. Who knows, basi pasugtan man ni Lord, hindi bala? Anyways, thank you so much sa imo NB, sa Iloilo Province for another episode nga gin-share mo diri sa KLP. For your own stories to be shared diri sa Kahapon Lamang program, mga kabombo, you may write your stories or email them sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. After KLP, it's time to enjoy ang mga dramas naman sa hapon diri sa Bombo Radio Iloilo after sang Kahapon Lamang program, ang Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, and to be followed by Dear Diary. So enjoy ang inyong afternoon with the dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Balikay kita boss, madamo yung salamat sa inyo. Sa gihapon, yun inyo alagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.